Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Agosto 4, tuig 2023. Thank God it's Friday. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapura. Kag dalakuan karon nga mga balita. Western Visayas kumpiyansa nga sure win na sa athletics sa nagapadayon sining palarong pambansa 2023. Sa piyak kabayn, traffic enforcement apektado ayhan bangod sa no drivers sa confiscation nga ginmando sa ngaton sining alkalde. Retraining sa mga traffic enforcer masugod na sa masunod nga semana. Samtang mga sentimiento sang rallyista sa No to PUV Phase Out Coalition Panay batong sa Shokus Order sang LTFRB 6 aton na pamatian. Cover gym sa Barangay Kasing-Kasing Molo ng inbasurahan. Ginpabombo kag City Environment and Natural Resources Office nagapilar sa pumuluyo nga hindi maghaboy sa nga basura sa coastal area. Synchronized greening of Iloilo Airport ginpanigayon subong adlaw pinagi sa pagtanom sa nga flowering native trees halin sa Iloilo Airport entrance padulong sa syudad sa Iloilo. Amo ni madalakuan ng mga balita, issues kag impormasyon kaming sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Biyernes na sa aton sini nga mga kabombo, hingagaw kamo sa paghulog sa inyo sini mga entries para sa Swerte sa Palengke 2023 promo week number 2. Week number 2 na kita sa aton sini nga mga kabombo, magpasakop na sa Swerte sa Palengke 2023 promo. Balde-balde pa premyo na, may cash pa. Kabilugan sini nga 6.5 million pesos total prizes nationwide ang iga panagtag. Gani maghulog na sa inyo sini mga entries kag mag-angkon sa tsansa nga magdaog sang libo-libo nga cash prizes kag balde-balde sini nga premyo kada semana. Sa aton siniya nga studio draw may anom ka mga winner. Tatlo siniya karon banwa ang mga daog sa major prize kag tatlo sa consolation prize. First prize 5,000 pesos, second prize 4,000 pesos, third prize 3,000 pesos kag may tatlo man ka mga tagdaog nga magabaton sang tag-1,000 ka pesos kada isa bilang consolation prize sa winner. Sa aton sini mga kabombo sa barangay draw naton o kon sa aton siniya nga Palengke draw, may napulo naman nga mga daog sang taga 5 ka pesos nga cash kag subong man 800 pesos nga balor sang gift pack nga ginalakipan sang isa ka balde nga orokan, 3 ka pack sang kumiya pansit, 4 ka pack sang Lifebuoy bath soap, 3 ka pack sang Pond's moisturizer kag 60 pesos or 60 pesos 60 pieces ay ano man bumutsa man 60 pieces sang 40D vitamins soft gel ini siya. Ganyan pang ginawlat mo waswasi na dira sa paghulog sa imo sini nga entries sa aton sini karon iya nga buena o kon Swerte sa Palengke 2023. Now, sa mga kabombo naton, ang premyo naton sa Palengke draw, while lamang nagauntat sa 500 pesos ka plus sa 800 pesos ka balor sa gift pack. Kaya may papremyo pa kita, mga cash prizes pa, iga panagtag sa mga tagdaog sa aton siniya nga mga pahampang, katulad ng lamang sa video key challenge sa buwas sa aton sini mga kabombo, dira kita sa may area sa distrito sa Haro, dira nga aton siniya nga market draw. May mga drop box na kita nga ginpang butang dira. Gani, pwede na kamo makaumpisa sa paghulog sa inyo sining mga premyo or premyo, maghulog sa inyo sining mga entries para nga dako man ang inyo sining tsansa nga magdaog. Subong man, may kutob las 12 sa Udto, buwas Sabado, las 12 sa Udto, magabaton sa gyapon ang inyo sining mga week number 2 entries para sa aton sining studio draw. Ang dugang nga mga impormasyon sa Swerte sa Palengke 2023 kag detalye sa mga balita naton sa Bombo Hanay sa Udto, bantayan pagkatapos ang Bombo News Center. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Agosto 4, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong inflation rate sa Pilipinas patuloy pang bumababa. Ito namang Department of National Defense Secretary bumuelta sa mga bansang kumekostyon sa dagdag na Enhanced Defense Cooperation Agreement sites sa Pilipinas. Ito namang party list Solon, hiling sa Department of Health na gawing available ang gamot sa leptospirosis sa mga evacuation centers. Ang Department of Budget and Management at Land Bank nagsanib pwersa para sa paggamit ng digital government card. Ito namang Metropolitan Manila Development Authority ipapatupad ang soft launching ng single ticketing system kasama ang 6 na local government units. At sa ating pong international news, abangan mamaya ang detalye ng 2 marino ng United States Navy arestado dahil sa umunoy pagbabahagi ng sensitibong impormasyong militar sa China. At sa ating balitang pampalakasan, itong jersey na ginamit ni National Basketball Association superstar Wilt Chamberlain, posibleng ibenta ng hanggang 4 na milyong dolyar. Patuloy sa detalye ng ating mga balita. Patuloy na bumababa sa ika-6 na sunod na buwan ang inflation rate ng Pilipinas sa buwan ng Hulyo sa gitna ng mas mabagal na paggalaw sa mga presyo ng utility, pagkain at transportasyon ng bansa. Sinabi ni National Statistician at PSA Chief Claire Dennis Mapa na ang inflation o ang rate ng pagtaas ng mga presyo ng mga consumer goods at serbisyo ay bumagsak pa sa 4.7% noong nakaraang buwan mula sa 5.4% noong Hunyo at 6.4% noong Hulyo taong 2022. Dinala nito ang year-to-date print sa 6.8%, mas mataas pa rin sa siling ng gobyerno na 2% hanggang 4%. Ito ang ika-6 na beses na bumaba ang inflation mula sa peak na 8.7% mula noong Enero. Ang pangunahing dahilan ng paghina ng inflation noong Hulyo 2023 kumpara sa Hunyo ay ang mas mabagal na paggalaw sa mga presyo ng pabahay, tubig, gas at iba pang mga gasolina. Ang index ay may inflation print na 4.5% mula sa 5.6% noong Hunyo at nagambag ng 39.2% sa pagbaba ng kabuang inflation rate sa buong bansa. Samantala mga kabombo Castor Nation, umabot na ho sa 4.47 billion pesos ang danyos na iniwan ng Super Typhoon Egay sa sektor ng agrikultura sa buong bansa. Apektado naman ang kabuang 170,510 ng mga magsasaka at mangingisda. Batay nga sa datos ng Department of Agriculture, aabot sa 195,539 na ektarya ng lupain ang napinsala na kinabibilangan ng mga palayan, maisan at taniman ng mga high-value crops mula sa Cagayan Valley, Central Luzon, Cordillera, maging sa Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, ganon din sa Soc-Sargen at Caraga Region. Ang rice industry ang may pinakamalaking epekto na nasa 111,000 na ektarya. Ito ay katumbas ng 42,754 metric tons o 0.21% na production loss sa kabuoang annual production ng bansa.
Sa Maisan naman, nasa 81,998 hektarya naman ang naapektuhan. Ito ay katumbas ng 1.74 billion pesos na production loss o katumbas ng 1% na pagkalugi mula sa annual production loss ng ating bansa. Kahapon mga kabombo at Kastar Nation, naitala ang pinsala sa halos 4 na bilyong piso at inaasahang lalo pang tataas ang halaga dahil sa nagpapatuloy na validation ng mga otoridad. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, binigyang diin ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na hindi dapat pakialaman ng ibang mga bansa kung anuman ang ginagawa ng Pilipinas sa loob ng teritoryo nito. Ginawa ng kalihim ang pahayag bilang kasagutan sa mga bansang kumikwestiyon sa karagdagang mga Enhanced Defense Cooperative Agreement sites sa ating bansa. Ayon kay Teodoro, may karapatan ang lahat ng bansa na magtayo ng kanilang sariling base militar at hindi ito papakialaman ng Pilipinas. Maliban lamang aniya kung ang mga base ay itatayo sa mga pinag-aagawang isla. Paliwanag ng kalihim, ang mga EDCA sites ay gagamitin ng bansa para sa sarili nitong proteksyon habang gagamitin lamang ito ng Estados Unidos para sa logistic o kagamitan ng kanilang militar. Matatadaang una na nagpahayag ng pagkabahala si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian ukol sa 4 na karagdagang EDCA sites sa ating bansa. Katwiran ng Chinese Ambassador noon, gagamitin ng Estados Unidos ang mga nasabing militar o military bases upang makialam sa sitwasyon sa Taiwan, lalo na at marami sa mga bagong sites ay malapit lamang sa nasabing teritoryo. Gayunpaman, binigyan diin ng kalihim ang probisyon ng saligang batas ng bansa na pagbabawal sa paglulunsad ng gyera o offensive war, kaya't makakatiyak aniya ang ibang mga bansa na hindi gagamitin ang mga military base para sa gyera laban sa ibang bansa o pagsuporta sa anumang gyera sa pagitan ng dalawang bansa. Sa iba pang balita, malugod na tinanggap ng Department of Science and Technology ang Green Economy Program na makakatulong umano sa Pilipinas na harapin ang mga problema sa climate change. Ayon kay Department of Science and Technology Balik Scientist Hernando Bacosa, mayroon silang Green Environment o Economic Program na pinondohan ng European Union. Anya, ito ay nauugnay sa climate change at sa Pilipinas bilang isang archipelagic country na vulnerable at high risk umano sa climate change. Binigyang diin ng opisyal na doble ang pagtaas ng sea level sa Pilipinas kumpara sa world average dahil archipelagic nga ang bansa at napakalapit sa baybayin. Ipinaliwanag din ng scientist na ang coral bleaching bilang resulta ng ocean acidification ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga corals. Ang Green Economy Program ay isang bilateral agreement na nilagdaan ng Pilipinas at ng European Union na naglalayong magkaroon ng sustainable future. Una na nga rito, ang paglagda ng kasunduan ay naganap noong Hulyo 31 na isinaksihan ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at European Commission President Ursula von der Leyen sa kanyang 3 araw na state visit dito sa ating bansa. Samantala, hinimok ng Anakalusugan Party List ang Department of Health na maging available ang mga anti-leptospirosis na gamot sa mga evacuation centers sa panahon ng tag-ulan. Ayon kay Anakalusugan Party List Representative Ray Reyes na ang mga sakit tulad ng leptospirosis ay malamang na dumami sa panahon ng bagyo kung saan karaniwan ang pagbaha. Sinabi ni Reyes na ang pagkakaroon ng gamot sa leptospirosis na madaling makuha sa mga evacuation center ay isang proactive na diskarte sa pagpigil sa pagkalat ng sakit sa panahon ng kalamidad. Batay sa datos ng Department of Health, aabot na sa 1,582 na kaso ng leptospirosis ang naitala mula January 1 hanggang June 3 ng taong kasalukuyan. Ito ay 72% na mas mataas kumpara sa 920 na naiulat sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sa datos naman ng Epidemiology Bureau ng Department of Health, tumaas din ang bilang ng mga namamatay dahil sa leptospirosis na may 161 na naitalang pagkamatay kumpara sa 135 noong nakaraang taon. Pinapayuhan din ni Reyes ang mga naninirahan sa mga lugar na tinamaan ng baha kamakailan na mag-ingat laban sa tubig at mga sakit na dala ng pagkain, mga sakit na mala influenza at dengue. Ilang lugar sa Pilipinas ang inabot ng malakas na pag-ulan dulot ng habagat at bagyong Egay, kung saan ilang local government units ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa malawakang pagbaha.
Samantala mga kabombo ka Star Nation, kumuha naman tayo ng update doon sa nagpapatuloy na palarong pambansa na kung saan isang manlalaro raw mula sa Cagayan Valley abay hindi na makakapaglaro matapos tamaan ng dengue. Alamin natin ang buong detalye niyan sa ulat ni Bombo Cesar Galasi. Dismayado ang head coach ng boxing team ng Cagayan Valley Region matapos tamaan ng dengue ang isa sa kanilang pambatong boksingero. Ang boksingero ay si Jackerson Agnahe, 17 anyos at mula sa Ambagyo, Nueva Vizcaya. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ginoong Ryan Nesperos, ang head coach sa boxing ng Cagayan Valley, sinabi niyang bago pa sila bumiyahe patungo dito sa lungsod ng Marikina ay nilalagnat na ang atleta. Mas lumala umano ito nang sila ay magkarating dito at nung una ay inakala lamang nila na baka nabigla lamang ito sa aircon ng sasakyan. Ngunit pagkatapos ng isang araw ay patuloy umano ang kanyang mataas na lagnat dahilan kaya't nagpasya silang dalhin na ang atleta sa Marikina Valley Medical Center kung saan ay lumabas sa pagsisiyasat na mayroon siyang dengue. Ayon sa coach, malaking dagok ito sa kanilang team, lalo't si Agnahe ang isa sa pinakamalakas nilang boksingero at inaasahan nilang makakakuha ito ng medalya. Sa ngayon ay naka-confine pa din ang atleta ngunit maayos naman na umano ang kanyang kalagayan at inaasahang makakalabas siya sa pagamutan ngayong araw. Nilinaw naman ng coach na nakuha ng atleta ang dengue sa Nueva Vizcaya at hindi dito sa lungsod ng Marikina. Ganito ang bahagi ng panayam kay Coach Ryan Nesperos. Po siya, pagdating po namin dito, tumaas po yung kanyang fever, kaya sinugod po namin siya sa hospital. At findings po ng doktor na dengue po yung bata. Asan na po yung bata? Nasa Marikina Valley Hospital po. And as of now, at this day, madi-discharge na po siya sa hospital, sa awa ng Diyos. Mula dito sa lungsod ng Marikina, ito si Bombo Cesar Galasi para sa palarong pambansa coverage ng Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, binigyang diin ng Department of Transportation na ang Japan International Cooperation Agency ay naglaan ng 300 million yen para sa paglikha ng isang 30-year railway master plan para sa mas malaking kabisera ng rehiyon ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Transportation na nangako ang JICA ng halaga katumbas ng humigit kumulang 125.68 million pesos para sa pagbuo ng 30-year plan na tatagal ng humigit kumulang 36 na buwan. Ang plano ay nakatarget na makumpleto sa ika-4 na quarter ng taong 2026. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na ang plano na bubuuhin ng gobyerno ng Pilipinas na may technical cooperation mula sa nasabing ahensya ay tiyak na magbibigay daan sa magtayo ng higit na 1,000 kilometro ng railway project. Sinabi ng Department of Transportation Undersecretary for Railways na si Cesar Chavez na ang 30-year plan ay lalampas sa 5 panguluhan at sigurado umano na ito ay maglalaman ng isang blueprint na may isang pananaw na ang mga susunod na administrasyon ay walang pagpipilian kundi sundin ito. Ang master plan ay naglalayong mabilis na palawakin ang network ng infrastruktura ng tren at sustainable urban development, pataasin ang mga biyahe ng pasahero at doblehin ang average na distansya ng lahat ng biyahe sa loob ng 1 oras sa peak hours sa 2055. Naglalayon din ito na pausayin ang mga kakayahan sa pag-aaral at pagpaplano ng Department of Transportation sa pamamagitan ng teknolohiya at paglilipat ng kaalaman mula sa JICA. Samantalang magtutulungan ang Department of Social Welfare and Development at ang Department of Human Settlements and Urban Development para talakayin ang pagbibigay ng pabahay sa mga pamilyang walang bahay. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, tinalakay nila ni Secretary Jose Acuzar kung anong uri ng bahay ang maaaring ipamahagi sa mga pamilyang naninirahan sa kalsada. Dagdag pa nito na mabibigyan lamang ang mga ito ng bahay kapag napauwi na sila sa kanya-kanyang mga probinsya. Ipinoproseso kasi ng mga social workers ang mga pamilyang naninirahan sa mga kalsada na kung saan
iniayos niya ang kanilang mga pag-uwi sa kanilang mga probinsya. Nitong buwan pa lamang ay mayroong 38 pamilya na binubuo ng 113 menor de edad at 111 adults o kabuang 223 na individual ang natulungan ng nasabing departamento sa kanilang Oplan Pag-abot program na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga pamilya na naninirahan sa kalsada ng Metro Manila. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong si Defense Secretary Teodoro hinihintay na lamang ang formal na rekomendasyon ni Armed Forces of the Philippines Chief Browner hinggil sa pagsasagawa ng joint exercises ng Pilipinas at bansang China. May buong detalye si Bombo Marlene Padiernos. Inihayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na hinihintay na lamang niya ang formal na rekomendasyon ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa pagsasagawa ng joint exercises sa pagitan ng Pilipinas at China. Ito ay makaraang alukin ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Zhilian si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Brawner na magsagawa rin ng Pilipinas ng joint bilateral exercises kasama ang China. Sa ngayon na hindi muna nagbigay ng pahayag ang kalihim hinggil dito habang hindi pa niya nagbibigay ng rekomendasyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ukol sa nasabing mungkahi ng China. Paliwanag ng Sekretary Teodoro, kinakailangan pa muna nilang tignan kung mayroong mga areas of convergence ang dalawang bansa ukol dito bago magdesisyon kung makikilhok ba ang Pilipinas sa alok ng pag-asanay ng China, bagay na kasalukuyan naman pinag-aaralan ngayon ng mga kinaukulan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ng Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. There is a proposal to the Chief of Staff, but we're still studying. We have to see where there are areas of convergence. So right now, I have no thoughts. I'm waiting for the Chief of Staff to make the appropriate recommendation. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, nakipagtulungan ang Department of Budget and Management at Land Bank of the Philippines para sa paggamit ng government card na mapapadali sa mas mabilis at cost-efficient na mga transaksyon. Nilagdaan ng Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman at Land Bank President at Chief Executive Officer Lynette Ortiz ang isang Memorandum of Agreement sa paggamit ng Government Purchase Card na nagpapasimple sa pagbili ng mga produkto at serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno. Sa ilalim nga ng Memorandum of Agreement, ang Government Purchase Card ay maaaring gamitin upang bayaran ang mga miscellaneous expenses ng mga ahensya ng gobyerno nang hindi dumadaan sa matagal na papeles at mga proseso. Ang Government Purchase Card nakaprogram na may pre-assigned credit limits at merchant restrictions ay isang singil o credit card na naibibigay ng nasabing bangko sa mga otorisadong tauhan ng gobyerno. Kasama sa mga benepisyo nito, para sa mga ahensya ng gobyerno ang pinababang gastos sa pangangasiwa, pinahusay na kontrol sa mga gastos at pamamahala ng cash liquidity. Ang paggamit ng digital card ay bahagi ng paghahangad ng Department of Budget and Management ng digital transformation para sa buong byurokrasya. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, pinaiimbestigahan na ngayon ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa Bureau of Fire Protection ang insidente ng pagbagsak ng ilang mga poste ng kuryente sa bahagi ng Binondo, Maynila kahapon. Sa isang statement ay sinabi ng kalihim na inatasan na nito si Bureau of Fire Protection Chief Louis Puracan na agad na magsagawa ng investigasyon hinggil sa naturang pangyayari na puminsala sa ilang individual at 8 nakapark na mga sasakyan. Bukod dito ay naatasan din ng ahensya ang Bureau of Fire Protection na makipag-ugnayan na rin sa mga private companies na may-ari sa mga ito para naman sa pagpapaabot ng tulong sa mga individual na naapektuhan ng nasabing insidente at upang magsagawa na rin ng clearing operation sa naturang lugar. Kung maalala, sa tala ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, 6 na poste ang pagmamay-ari ng Manila Electric Company habang 2 naman ang pag-aari ng isang telecommunication company.
Sa ngayon ay nagkasagawa na rin ito ng bukod na investigasyon hinggil sa naturang insidente kung saan isa sa kanilang mga tinitingnang sanhi nito ay ang mga nakakabit na bakal sa mga poste para sa linya ng telepono at iba pa. Maging ang Meralco ay inaalam na rin ang dahilan sa likod ng pagkabuwal ng mga poste. Humingi na rin ito ng dispensa sa mga residenteng maapektuhan nito kasabay ng pagtitiyak na tumalima sila sa mga pamantayan sa pagtatayo ng mga poste. Samantala nang dahil pa rin dito, nag-abiso naman ang Manila Traffic and Parking Bureau na pansamantala munang isasara ang daan sa Plaza San Lorenzo Ruiz habang nagpapatuloy pa rin ang clearing operation sa naturang lugar. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita sa ating probinsya sapagkat itong mga labi ng sakay ng isang Cessna plane na bumagsak dyan ho sa may bahagi ng Apayao, abay kalunos-lunos daw ho itong kalagayan. May buong detalye ang Bombo Radio Tugigaraw. Kalunos-lunos umano ang sinapit ng dalawang sakay ng Cessna plane na bumagsak sa kabundukan ng Sitio Matag, Salvacion, Luna, Apayao. Sinabi ni Jomar Bragas, ang head ng Municipal Disaster Risk and Reduction Management o MDRRMO ng Luna, na nagkalasog-lasog at may naiwalay pa na ilang bahagi ng katawan ni na Captain Edsel Jan Lumbao Tabuzo at student pilot na si Ansum Rajkumar Conde, isang Indian national, nang makita sila sa loob ng eroplano. Ayon kay Bragas, naiuwi na ng mga kaanak ang malabi ni Tabuso habang nakikipag-ugnayan pa sila sa Indian Embassy para naman sa mga labi ni Conde. Sinabi ni Bragas, batay sa kwento ng ilang residente na malapit sa crash site, bago ang pagbagsak ng eroplano ay nakita nila na tila mababa ang lipad nito at maingay ang tunog at pagkalipas ng ilang minuto ay biglang nawala ang malakas na ingay na nagmumula dito. Ayon sa kanya, may ilang residente din na nagtatanim sa kabundukan ang nakakita ng ilang debris ng eroplano, kaya nagsagawa ng operasyon ang mga otoridad at nagpalipad ng drone sa lugar hanggang marating ang crash site. Pagkatapos dumaan doon, bigla na lang wala silang nadinig na ingay. Bigla na yung ingay ng mismong eroplano bigla nang tumigil upon arrival or paglagpas sa kanila. Nandun sila sa loob. Nakakaawa nga po kasi doon na din sila doon na din nagkahiwa-hiwalay. Sorry to say, pero doon na din nagkahiwa-hiwalay yung mga parts of their body, ganun po. And then, sa lakas po kasi ng impact, ewan ko kung merong safety measures yung mismong plane, pero parang as per data naman sa mga technical person natin na nakapunta doon is parang may mga sa part na parang walang measures, parang ganun. Pero yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Ruby Awoy Ibay para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong Albay Provincial Government nagsagawa ng mga aktibidad upang mapasaya ang mga kabataang kabilang sa apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. May kabuang detalye ang Bombo Radio Legazpi. Nag-iikot ngayon ang Albay Provincial Library Information Center sa mga evacuation centers upang magsagawa ng mga aktibidad na magpapagaan ng pinagdadaanan ng mga kabataang apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Amelie Noiles, ang head ng Albay Provincial Library and Information Center, isa-isang pinupuntahan ng kanilang team ang mga evacuation centers upang magsagawa ng aktibidad na magpapasaya sa mga kabataan kagaya ng mga palaro at pagbabasa ng libro na tinatawag na kwentuhan sa baryo Halina Kayo. Namimigay rin ng mga school supplies kagaya ng coloring books, mga pangkulay, papel, lapis, reading books at iba pa na labis naman ay kinatutuwa ng mga bata at ng kanilang mga magulang. Binigyan din ni Noiles na hindi maaaring pabayaan ang mga kabataan na isa sa mga pinaka-naapektuhan ngayon na mahigit sa isang buwan na pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Sa ngayon ay nakapaglibot na ang team ng Albay Provincial Library and Information Center sa mga evacuation centers sa mga bayan ng Santo Domingo, Kamalig at Daraga, habang plano rin itong bisitahin ang iba pang mga bayan na may Mayon evacuees. Kahit ganito, nasa evacuation center ang mga kabataan, gusto pa rin natin silang matuto at syempre medyo mawala yung stress na nararamdaman nila. Ang bahagi na naging payag ni Amelie Noiles, ang head ng Albay Provincial Library and Information Center. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Samantala, ito namang halos 9 million pesos na halaga ng suspected shabu at baril na kumpiska sa drug buy-bust operation sa lungsod ng Bacolod. May update tukol dyan ng Bombo Radyo Bacolod. Inihahanda na ng mga pulis ang kasong isasampa laban sa 3 katao na nahulihan ng halos 9 million pesos na halaga ng suspected shabu sa buy-bust operation na isinagawa ng Bacolod Police Station 8 sa Purok Bulacan 1, Barangay Singkang Airport, Bacolod City kagabi. Ang subject person ay kinilalang si Gaizel Bonagua, miyembro ng Kaunda Drug Group, 31 anyos at residente na nabanggit na lugar. Siya ay nabilhan ng 100,000 pesos na halaga ng suspected shabu. Nakuha rin sa possession nito ang kabuuang 1 kilo at 300 grams ng suspected shabu na nagkakahalagang 8.8 million pesos. Maliban sa 31 anyos na babae, nahuli rin sina Michael Ramos, 43 anyos, isang elektrician at residente ng Barangay Santa Cruz, Antipolo, Rizal. Ngunit pansamantalang nakatira ngayon sa Barangay Singkang Airport. At Rizal Lapag, 33 anyos, residente ng Purok Zailan, Barangay 4, Bacolod City. Bukod sa bulto-bultong shabu na nasabat ng kapulisan sa operasyon, nakumpiska rin ang isang 45 caliber pistol, mga bala nito at buy-bust money. Patuloy rin ang tactical interrogation ng mga pulis para malaman kung saan ang pinanggalingan ng supply at kung sino pa ang mga kasamahan nila sa illegal drug trade. Pinuri naman ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Noel Alinio ang operating units. Ito anya ay resulta ng pinaigting na intelligence monitoring ng kapulisan kung saan nahuhuli ang mga high-value target drug personalities. Ayon kay Punong Barangay Rosini Distrito ng Barangay Singkang Airport, naggulat ito na ganito kalaki ang shabu na nakuha kina Bonagua, kaya't nagpapasalamat ito sa mga pulis sa paggawa ng kanilang trabaho upang mahuli ang 3. Nagulat, hindi na ganun kalaki, pero nagpapasalamat kami sa kapulisan kung saan nakuha itong 8 million na droga, no? Kasi kapag kung na-dispose ito. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang pagbibenta ng mga smuggled na asukal sa Kadiwa stores hindi mapapakinabangan ng lahat ng mga Pilipino. Ayon yan sa National Federation of Sugar Workers. May buong detalye ang Bombo Radyo Dagupan. Binigyang diin ng National Federation of Sugar Workers na kinakailangan na mahigpit ng kamay ng pamahalaan sa walang tigil na pagpasok ng mga smuggled sugars sa bansa. Ito ang ipinaliwanag ni John Milton Luzande, Secretary General ng naturang samahan sa usapin ng pagbebenta ng nakumpiskang 80,000 metric tons na produktong asukal na galing sa Thailand sa mga Kadiwa stores. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan na sinabi nito na hindi naman isang malaking issue ang pag-allocate ng mga naturang produkto upang magamit sa mga retail stores, lalo na't maliit na volume pa lamang ito kumpara sa mga nangangailangan ng asukal. Anya, na bagamat aprobado na ng Sugar Regulatory Administration sa ilalim ng Sugar Number 4 na ibinigay sa kagawaran ng pagsasaka para sa distribusyon ng naturang produkto, kinakailangan pa rin na maprotektahan ang mga local producers ng asukal sa bansa. Isa pa niya na problema ay isa lamang band-aid solusyon ang Kadiwa stores at kung ito ay ginagamit lamang upang itago ang propaganda na may pagbabago sa pang-ekonomiyang kalagayan ng mga mamamayan. Wala naman itong maganda ang intensyon ng Kadiwa Center, subalit iginiit naman ni Luzande na hindi ito sustainable at walang sapat na pondo upang buhayin ito sa pangmatagalang panahon. Hanggang sa ngayon wala ito. Isa napaka-bureaucratic ng implementasyon nito. Halimbawa, ngayon is 1 billion yung budget, hindi naman lahat yan is masasabi namin mapupunta, no? More than 50% niyan is pupunta din doon sa farm to market roads. So ibig sabihin na talagang napakaliit na pundo niyan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Dalawang marino ng United States Navy sa California ang inaresto sa mga kaso ng pagbibigay ng sensitibong impormasyong militar doon sa China. Si Jin Chao Wei, 22 years old, isang naturalized US citizen, ay inakusahan ng pagsasabuatan upang magpadala ng impormasyon sa pagtatanggol ng bansa sa isang ahente ng China. Habang ang petty officer naman na si Wen Heng Zhao, 26 years old na nagtatrabaho sa naval base ng Ventura County, ay inaresto sa mga kaso ng pagtanggap ng pera para sa mga sensitibong larawan at video. Karamihan sa impormasyong ipinadala umano sa opisyal ng China ay nakaimbak sa mga restricted access na Navy computer system na na-access ni Wei dahil mayroon itong security clearance. Ang dalawang lalaki ay inaresto umano doon sa California. Dumating ang nasabing mga pag-aresto sa gitna ng mga lumalaking alalahanin ng militar ng Estados Unidos na ang China ay gumagawa ng mga estratehikong hakbang laban sa United States, lalo na ang Chinese Navy na ngayon ay nalampasan na ang laki ng armada ng United States Navy. Bombo Sports News. Inaasahang aabutin ng hanggang 4 na milyong dolyar o katumbas ng 217,579,968 ang aabutin ng presyo ng jersey ni National Basketball Association superstar Wilt Chamberlain. Ang nasabing jersey ay ginamit ni Chamberlain noong naglaro siya sa Game 5 Championship game laban sa New York Knicks. Ang nasabing laro ang nagsilbing pinakaunang championship title ng Los Angeles Lakers. Si Chamberlain ang nanguna sa nasabing championship run ng mga ito kung saan kumumada siya ng 24 points at 29 rebounds habang naglalaro na may minor injury sa kanyang kamay. Isasalang naman sa bidding ang nasabing jersey mula Agosto 28 hanggang Setyembre 27. Ang 7'1" na si Chamberlain ay bahagi ng Naismith Memorial Basketball Hall of Famer. Hawak niya ang 4 na most valuable player. Siya ang kasalukuyang may hawak sa pinakamataas na individual score sa 100 points sa isang game. Namatay si Chamberlain noong 1999 sa edad na 63. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboan ay saudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo standby kay i-check nato ng latest karon sa nagapadayon sining palarong pambansa 2023. Kung sa diin sa initial tally, unofficial tally, nagapanguna na diri ang Western Visayas nga may pinakadamo sini nga nakuha nga bulawan nga medalya. Sa aton sini karon mga kabomboti ang mga coaches diri sa bahin karon niya sang athletics taas mo ng ila sini nga confidence level nga sure win na sila iya sa athletics. Sa aton sini nga mga kabombo may kantanan karon sa latest man nga mga datos nga nagasululod diri iya sa Bombo Radio Iloilo sa nagapadayon nga palarong pambansa 2023. I-check naton si Bombo Ria Mumlan direktamente sa Marikina City. Bombo Ria sa report, please come in. Masanag-sanag na sa karon ang panahon diri sa Marikina Sports Center kag nagapadayon ang mga sporting events Bombo Cham. So as of 12 p.m. medal tally, unofficial, partial and unofficial medal tally sa 2023 palarong pambansa nagapangaduha ang Western Visayas sa karon. Ang aton nga rehiyon ang nakatipon sa 33 mga gold, 24 ka silver kag 22 ka mga bronze medals. Naka-overtake na gali sa aton na Bombo Ria sa positioning sa medal tally? Nalapawan na kita diri sang multi-defending palarong pambansa champion ng National Capital Region nga may 39 ka gold, 35 ka silver, kag 28 ka mga bronze medals. Amat-amat naman niya Bombo Cham. Nagalagas ang kalaborasyon ko ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon kon Region 4A ngaya sa pangatlo nga pwesto nga nakatipon ini sa 27 ka gold, 32 ka silver, kag 26 ka bronze medals.
kung balik-balikan ang tatlo sini ka mga rehiyon ang ginakabig ng mga powerhouses sa palarong pambansa. Sa diin kampiyon ang National Capital Region, nagapangaduha ang Calabarzon, kag nagapangatlo kita ang Western Visayas sang 2019. Ang regular sports naton sa elementarya, kita ang nagadominar sa elementary level sa regular sports, nagapangaduha kita sa secondary level. Sa demonstration sports naman, both elementary kag secondary, kita diri ang nagpanguna sa overall standing pati man sa para games. Bamucham. So as of the time being, ang may-ara kita diri sa amat-amat naman nga nagkampiyon ang sabay naman ang 4x100 meter relay sa Western Visayas. Ini ang ginalakipan nanday Chanel Filomeno. Amo ni si Chanel Filomeno ang naghatag sa rehiyon sa 11 nga bronze medal sa high jump. Si upod ni Chanel, amo ni si Maria Erlene Ariego nga nangin kampiyon man sa 200 meter dash sa nagdigad nga mga inadlaw. Linupdan man sila ni Karen Balaan nga sa karon nga hapon na may-ara sa finals sa 800 meter run. So upod man nila si Feby Kate Brito nga nagapasakop sa 100 meter dash. So ang ini nga mga elementary girls ang ginapasuli ang magahatag pagid sandugan nga mga gold medals sa rehiyon. So sa ating mga pagpatig-angot kay Coach Benedicto Prasas nga mo niyang ilang team sa athletics ang Western Visayas Regional Athletic Association iyagin payag nga bangod man sa constant nga training kag wala ini unta tagilan nga pag-condition man sa mga atleta rason nga nangin mo dinalago nag-emerge victorious ang Western Visayas sa athletics. Madumduman sa ating mga kabombo, mayara kita sa masobra 80 ka mga atleta sa athletics sang ini. Kag kita ang may pila ka madamong nga atleta nga ginpadala. Ang athletics nga ini may standard qualifying nga time, distance, kag points. Rason nga naging maidid ang Department of Education sa pagpili sa mga atleta nga mahimo lang nga magpasakop sa palarong pambansa. Yari karon dala kumatian nato na pagpapig-angot sa Bombo Radio kay Coach Benedicto Prasas. Kita ang gahatag sang damo nga medals kay damo ko ta individuals. Kung isipon mo ang elementary girls, we have 15 goals nga kwaon. So as of this time, ang standing ta is leading kita ahead from Region 5. Oo. So, Coach, with these performances, masustain niyo sa aton nga mga athlete kag magapabilin ang Western Visayas sa top 1 sa medal standing naton. Okay, ang aton nga standing tubong, so leading kita. May hampang pa karon sa finals ang 800 nga si Karen Balaan. Hopefully makuha iya ang gold para 5 goals kita. Kag sure win na kita nga kita ang gapanguna kung makuha karon ng 800 plus ang 4x4 relay karon sa hapon. Coach, ikaw isa sa likod kun ang uto kun nga nangin madinalag-on diri nga aton nga mga athletes. Ano ang imo nga mga dalang alas? Okay, ang alas nga ginatawag naton, so when it comes to experience, Region 6 is always top when we pagistoryahan ang athletics. So ang alas nga ginatawag namon is ang constant nga training sa among nga kabataan, ang paningasog nga magdaugid kag ang gina-impart namon nga experience sa ila ang tuig mga managmi, mga record breaker. So amo na ang gina-impart namon sa ila para maging top performer sila. Si Coach Ben pila nakatuig nangin coach sang athletics? Since 2017 ako nga coach sa athletics.
Si Coach Benedicto Prazas, Bombotcham, kahigayonan mga iniagod hatagan natin sa pasidungog ang mga atleta nga nakasecure sang gold medal sa nagapadayon nga 2023 palarong pambansa sa bayan sang athletics, long jump, elementary boys sa kuha ni Jomel Dichosa sa Iloilo ang gold. Athletics long jump secondary boys si Joshua Paturara sa Iloilo. Swimming 100-meter backstroke elementary girls, Anika Matiling sa Bacolod City. Taekwondo Pomse elementary boys, Nathan Lee Vidal sa Iloilo. Athletics javelin throw elementary boys, kaginkuha ni Winnie John Paclibar, Iloilo. Athletics triple jump elementary boys, nakasecure sa gold medal si Rain Baladhay sa Aslan. Athletics shot put elementary girls, nakuha ini ni Erica Nicole Salmeron ng Iloilo. Athletics 400-meter hurdle secondary boys ni Nico Villaran na 3-peat gold medalist na ini sa Negros Occidental. Athletics 100-meter dash secondary girls Krisha Aguilion sa Negros Occidental. Ang si Krisha naging defending champion na ini sa 2018 nga palarong pambansa bagod siya man ang naging kampiyon sa 100-meter dash. Sa athletics, shot put secondary boy si Eric Gabriel Villanueva sa Negros Occidental. Sa Arnie's team, likha ano single weapon elementary boy sa kuha ini gold medal na dahil Melchor Bataican the third, John Archie Kagatan, kag Nathan Balahadia. So Arnie's team, likha ano double weapon secondary boy sa kuha ini na dahil Carl Wayne Reyes, Kyle Angelo, Tiron kag Paul Angelo Tiron sang Iloilo ang gold medal. Sa Arnie's team, likha ano single weapon secondary boys and na-secure ini ni Mark Alkin Canto, Kyle Angelo Tiron, kag Paul Angelo Tiron. Doon sa ini nagwaga Iloilo ang gold medal sa winning category. Sa athletics 110-meter hurdle secondary boys sa kuha ni Nico Villaran sa Negros Occidental. Ang Arnie's team, likha ano Espada Daga, secondary girls Clement Marie Alag, Emerald Jane Nalegario, kag Mary Claudine Alabiad sa Iloilo. Gold medalist man ini. Sa athletics 100-meter hurdle secondary girls, sa kuha ni Angel Villagracia sa Capiz. Ang athletics triple jump secondary girls, sa kuha ni Bianca Juliana Teroy sa Negros Occidental. Ang athletics 400-meter dash elementary boys ni John Mark Pandato sa Iloilo. Athletics 100-meter hurdles elementary girls si Jazzy Bell Misterio sa Iloilo. Swimming 100-meter si Jazzy Bell gali ini Bombotcham sa Galamari. Sa swimming 100-meter freestyle elementary girls ni Anika Matiling sa Negros. Ang swimming 4x100-meter medley relay sa elementary girls ni Chelsea Marie Villanes ang Capiz, Anika Matiling, Caroline Montalvo sa Banas Sequelan sa Negros Occidental. Ang athletic shot put secondary boys ni Eric Gabriel Villanueva sa Negros Occidental. Kag swimming 100-meter freestyle secondary boys ni Gino Bu De Leon. Si Gino Bu De Leon ang nanging record breaker kag record holder sa swimming. Sa swimming 50-meter backstroke secondary boys si Gino Bu De Leon man sa Atlan. Sa silver naman, Bombotcham athletics long jump elementary boys sa kuhay ni Gian Arlanza sa Guimaras. Athletics javelin throw secondary girls ni Abigail Valiran sa Iloilo. Swimming 100 meters backstroke secondary boys si Jingo Bu De Leon sa Atlan. Swimming 4x50 meters medley relay secondary boys ni Jeanwell Bu De Leon, Atlan, Lance Nathan Magno, Earl Jude Bonchon, kag Troy Castor sang Negros Occidental. Ang athletics 100-meter dash elementary boys ni John Jose Dugan sang Iloilo. Athletics triple jump elementary boys ni Kenneth Pancho sang Negros Occidental. Ang athletics long jump elementary girls ni Zymary Coronado sang Iloilo. Athletics elementary girls shot put ni Marian Faith Pedales sa Negros Occidental. Taekwondo individual pomses si secondary boys ni Sid Edric Esmana sa Iloilo. Taekwondo mixed pair pomses secondary boys ni Nanday Jessery Lucas Francilia kag Mariel Angela Siscar sa Iloilo. Taekwondo team pomse group secondary girls na Elizabeth Marie Borges, Mariel Angela Siscar kag Juliana Marta Uy lunsay ini mga taga Iloilo.
Sa Arnis Individual Likha Anyo Espada Daga Elementary Boys Nathan Balahadia sa Iloilo. Ang Arnis Individual Likha Anyo Double Weapon Elementary Boys ni Nathan Balahadia sa Iloilo. Arnis Team Likha Anyo Double Weapon Elementary Boys Nathan Balahadia Melchor Bataikan III kang John Archie Kagatan sa Iloilo. Ang bronze naton paduro na kaya sa bronze medal sa Athletic High Jump Elementary Girls ni Chanel Jane Filomeno sa Iloilo. Taekwondo Individual Composite Category B Secondary Girls Juliana Martha Uy sa Iloilo. Athletic 400-meter hurdles Elementary Boys si Kenneth Sancho sa Negros Occidental. Athletic Triple Jump Elementary Boys nakuha ni Chris Louis de la Peña ang bronze. Athletics 400-meter hurdles Elementary Girls Janet Linobo sa Iloilo. Athletics Long Jump Elementary Girls Champiniel Romo sa Guimaras. Swimming 200-meter individual medley Elementary Girls Anika Matire Negros Occidental. Athletics 400-meter hurdles Secondary Boys Rizzi John de Asis ng Iloilo. Athletics 400-meter hurdles Secondary Girls ni Shane Bulio ng Iloilo. Athletics 100-meter hurdles Elementary Boy ni Clem Justin Gardose ng Iloilo. Arnis Individual Likha Anyo Single Weapon Elementary Girls ni Ariana Alvarado sa Negros Occidental. Sa Arnis Team Likha Anyo Espada Idaga Elementary Girls Ariana Alvarado, Margaret J. Langbruto, and Ferbel Padrigil sa Negros Occidental. Pasidungog para sa demonstration sports na nakakuha sa gold medal sa Pangkasilat Secondary Boys Beacon Gold Single Category. Nakuha ni Michael Xavier Malik sa ngatla ng gold medal. Pangkasilat Secondary Girls Single Category Zaichi May Rizmundo sa ngaklan. Pangkasilat Secondary Boys Bumuri? Category ni Yes, siguro ang Bumuri. iban sini nga mga pangalan i-post na sa aton sini nga Facebook page, i-check lang dira sang aton sini nga mga kabunggo. Yung remaining games nato na Bombo Cham ang sini nga hapon may ara kita sang barantayan nga basketball 3x3 secondary girls kag secondary boys. Sa chess naman secondary girls kag elementary boys gailapit na sila ini sa finals. Sa volleyball finals nato nagapadayon ini alas 12 Western Visayas Regional Athletic Association batok sa National Capital Region Football Elementary semi-finalist na kita. Ang ini ang ginatiglawa sang Barotac Nuevo Central Elementary School. Ang batok ini naman sila sa National Capital Region. Ang gipakikanutan man naton ang football secondary boys kay Coach Japas Banalatrona kung sa din ang ilang Sambua ang ginpatigayon kag ginasangaga ang team ang naluto as batok sa Cebu City apang no may ara kagid sila sang match buwas batok naman ini sa National Capital Region ang hindi pa ini sila magpaperde mabawi ini sila sa National Capital Region. Samtang road to championship naman ang Western Visayas sa secondary baseball batok ini sa National Capital Region. Amoy niya mga hampang subong na nagapadayo na bawatam. As for the medical bulletin sa mga injured players sa Western Visayas, niara kita sa 5 ka mga injured players. Bangod man mga nakaagumini sila sa gas-gas na isa diri nga na-injure ang kamot tapang nahatagan na ini sa nagakaigo nga pagbulong naka-standby ang tatlo ka mga medical doctors sa Western Visayas kag ang 7 ka mga nurses. So naka-standby man ang bukas naman ang pulo sa mga ospital sa Marikina City. Sinali lang nga may ara sa hindi maayo nga matabo sa aton nga mga atleta. Mamot Cham. All right, sige. Live report nagikan diri sa Marikina Sports Center ini si Bombo Ria Oriente Momblan para sa 2023 palarong pamagsak coverage sa Bombo Radio Philippines, ang number 1 kag most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo sini latest update sa nagapadayon sini nga palarong pambansa 2023 dira sa may Marikina City. May chance pa kita nga makahingagaw pa kag makadugang pa sa mga gold medals ang aton siniya nga mga atleta.
good luck sa mga nabilin pa sini nga mga hampang. Oras naton 47 minutos na kaligad sa takna sini nga las 12. Pagbalik naton na Banua istoryan man naton traffic enforcement apektado ayhan bangod giti nagmando ng alkalde sang no driver's license confiscation. Kag hibalon taman balik-balikan tato ang may kantanan bala sa alcohol breath analyzer kay sa madumdumantang daw syudad daw may ara sini. Pero ano ginapahulaman nila bala sa bahin karon sang Iloilo City Police Office? Kay kagapon may na-discuss siya sa may barangay Sambag sa distrito iya sang Haro, why to ma-detain ang driver kay ti why man kuno sang balasihan mo apisar nga naga panimaho siya sang makaulubong nga ilimnon, hindi kuno na ma-justify para iya nga inisya ang prisuhon sa paglapas sang Republic Act 10586 ukon ining Anti-Drunk Driving Act. Sa aton sini magkabombo, ini kay man pa nga mga balita balikan ta matapos ang pila ka importante sini nga mga panumdumon. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Nagapamutos gid ako sang uling samtang nagapamati sa Bombo Radio. Sang nalawagan ng akon ngalan nga tagdaog sang 5,000 pesos nga cash bilang first prize winner sa swerte sa palengke 2023 promo, baldi-balding pa premyo na may cash pa. Ipika Cent Oil ang proof of purchase nga gingamit ko. Ako si Elvira Bilanyo sang Barangay Concepcion City proper. First prize winner sa first weekly draw sang July 29, 2023. Ari na nga ako nadagaan nga 5,000 pesos nga cash isipon ko. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Gamiton ko ini bakal sang uling nga akon ginabaligya kag idalawat gilayon sang bugas kag sudan. Idugang ko pagid bakal sang proof of purchase. Mga kabombo sa promo sang Bombo Radio. Wala o kuspukos premyo ang nagahulat sa mga winners. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsors. Bangod paagi sa sininga promo, dago pagid ang mabulig sa amon nga mga pigado. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Friday sang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang first Friday Mass sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo sa Agosto 5, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangtubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sa harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun painkilling properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatya. Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no kay checkeron nato ang linya ni Mr. Jack Kunlo. Hibaloon naton kung may epekto bala no sa implementasyon sa mga traffic enforcement or the traffic rules and regulations ordinances diri sa syudad sa Iloilo since nga nagmala mayor nga ipaiwayan ay ang pagpangkumpiskar sa driver's license. Ini kasunod sang natabo man nga kontrobersiya no nga kung sa diin ginaaligar kag ginakusaran sa pagpangutong ang tatlo ka mga traffic enforcer. Ang una sining pahayag diri sang Public Safety Transportation Management Office why iniiya sang problema kay padayon sa gyapon ang implementasyon sang aton sini mga traffic rules and ordinances diri sa syudad sang Iloilo. But luyag naton mahibaluan sa tion bala nga mayara sang kumpiskaranay sang driver's license nagnubo nagtaas bala ang datos sang mga ginpang dakop no or mga violator sang traffic rules and ordinances diri sa syudad sang Iloilo kay may ara iabi sang perception ang kadaman sa mga motorista nga ti daw ay manabiring ang temporary operators permit or mambal naton ining papel no nga gina-issue sang traffic enforcer pananglitan nga ikaw ang maglapas iya sa aton sini nga mga ordinansa. Pero gani sa nasiling tana maga-reflect man ini gyapon sa bahin karon iya sang Land Transportation Office kay man do may proseso ini nga ginatawag nga ginapa-alarm pananglitan hindi mo masettle within the given period of time ang imo sini iyang violation sa city government. Ang aton bala nga mga traffic enforcer may mga nagakaigo sini iyang temporary operators permit or mambal naton ining mga papel nga sarang sini nila iyang ma-issue no sa aton sini nga mga motorista pananglitan nga makavayular sang pagsulundan sa trapiko. Anyway, balik-balikan naton ang linya karon ni Mr. Kunlo driman sa aton sini nga pagpangalagad sa sinimatinion diri kita sa kay Bombo Angel may kantanan magyapon sa mga traffic enforcer ni kay
ang retraining sa mga traffic enforcer masugod na sa masunod sini iyang semana. O ti ko magsugod sa masunod sini nga semana ang retraining sa aton sini mga kabombo. Ano ang mga course no sa ila sini iyang retraining. Kumbaga kag ano ni tingom di sila i-pull out sa dalan or by batch kag tubtubsan ang ila sining retraining. Kag sinong mapatigayon sini kay as per initial information ang Metro Manila Development Authority no ang mabulig sa pag-train sa aton sini nga mga traffic enforcer sa pag-manage sang dalagan sang trapiko diriya sa syudad sang Iloilo. Di ko madumduman ta pa sadto, di ba may ara man sang Traffic Academy kay do ara man tong presensya sang MMDA gani. Pero mambal naton may mga ara man sang nabuhat siniya nga kayuhan sa bahin karon iya sang mga traffic enforcer, pero ano pa gid ining another round of retraining gani? Sa aton sini nga mga kabombo. I-check naton ang linya karon ni Bombo Angel Tangel sa report ta please kami. Bombo Cham nakatalana nga madayon sa masunod nga semana ang retraining sang mga traffic aids diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio, si Mr. Jack Kunlo, pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office, yang pahayag na nakatalana sa Agosto 9 tubtob 11 ang retraining sang mga traffic enforcers kag niara isa ka adlaw nga nakatalana para sa ilang assessment. Bombo Cham nga ti isa man like before in siya sang ilang proper ged training. So na kung Sir Kuno ginaasikaso na lang subong ang mga plane tickets sang 8 tubtob 10 ka mga taga MMDA kag National Transportation Studies sang University of the Philippines naging indeterminismo sang syudad. Ginalantaw man nga magadugay ang ining ti apat ka adlaw nga training nga weekdays gid ini. Bombo Cham ang natabo diri nga ti 50-50 ang shifting sa mga traffic enforcers agod nga ang iban maka-training, ang iban sa gihapon maka-facilitate sang traffic management diri sa Misdad sa Iloilo. Ang higad pa nakapadala sang sulat ang syudad para sa invitation man sang mga makandak sang retraining apang sa 1 July gid lamang sila naghatag sang response nga pwede sila makakandak sang ining retraining subong August. Bombo Cham kag pati ang Traffic Academy kag istoryahan man inila agod nga mapatigayon kay so far ang finalization na insya sa Traffic Academy kag kumatabo first LGU ang syudad sang Iloilo nga makabuild sa tining academy man. Bombo Cham nga ang tinutuyo ma-improve ang skills sang mga traffic enforcers kag matagan sila sang mas refresh man ding ang ibalo when it comes sa traffic management. Yari atong kamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. May budget na gimapangita si Mayor Gerald Tanyas because Mayor Gerald Tanyas has invited or invite niya ang MMDA and UP and CTS National Center for Transportation Study to conduct ang MMDA naton makandak sang skills training sang aton nga mga traffic enforcer sa dalan no. It's a 4-day training schedule naton ini siya no, scheduled at the second week of August no. And ang aton yang UP and CTS no madugang man no sang trainings para sa aton man traffic aids no. Kay ang may Traffic Academy sa Pilipinas isa lang ang aton MMDA no. So may training center ini sila no, mga Traffic Academy nila. And ang UP and CTS and MMDA will also help sa pag-craft sang finalization sang aton nga Traffic Academy no. It is the first LGU nga magatukod sa iyang Traffic Academy no in the country. So ang gusto ni Mayor Gerald Tanyas nga do hindi lang siya hapaw-hapaw bala nga dalion naton. That is why nga makadtuman si MMDA kag si UP and CTS dire para nga budigan nila kay because gusto naton i-professionalize ang aton nga mga traffic enforcer no. Medyo malaba siya nga program but yung handom ni Mayor Gerald Tanyas nga ma-reach naton ang goal
nga if hindi man naton 100% ma-eliminate ang mga lapses or ang mga kakulangan sa aton traffic enforcers, at least ma-address naton ini through aton sa traffic academy naton. Mga pilaning sila kabilog, sir? May ara kita from the academy sa MMDA, I think mga 4 no, 4 to 5 persons. Ang sa NCTS UP naton is to 4 to 5 persons man sila, no. So more or less mga 10 sa tanan ka mga tao. No? So amo ni sila kanamo. Sir Jack, mga pila ang budget nga estimated natin nga kinahanglan sa pila ni ka days kan insur nga training? May si Mayor may budget allocated na sa aton yearly para sa aton trainings and seminars, no. May ara kita dira, no. But this time balaan mo ang city nag-invite, so ang city gid na siya mabakal sang ilang plane tickets and accommodation sa city. Ti ang kamahal sa ang ticket subong sa actually, no. Sa una makakuha ka pa 3,000, 4,000 subong ang pinakanubo nga ticket I think is 7,000 pesos one way lang na, no. So ara na no gina-purchase na namon ang ticket, no. So ito yung average subong nga ticket is 7,000, tama gid ka bahal, no. Actually daw nagliligad pa ni nga mga processing ticket, no, kay even ako paglakad ko sa Manila ang akon nga ano na back and forth nga ticket 16,000, no. So ang ticket actually yung pinakadako ng expenses, no. At yung accommodation nato niya 4 days sila, no, 5 days sila. At ang average taton di ang hotel rate ara sa 2,522. Weekdays no training. So ma-pull out kita, no. So maka-expect kita may kulang nga traffic enforcer sa aton dalanon because ang aton nga 4 days trainings, no, sa aton nga mga enforcer, no. So we conduct this weekdays gid kay hindi man wala man di weekends ang aton nga mga MMDA kag UP NCTS kay balik na sila sa Manila. Yes daw tunga lang, no. So every time ang tunga lang anay ang aton nga i-pull out, then ang tunga ara sa dalan naton kay hindi man naton pwede bayaan naton dalan. Because hindi lang siya nga August available ang aton both MMDA kag UP NCTS, no. Ang letter to ni Mayor first quarter of this year pa na, no, if ma-recall ko do March or April pa na siya kinpadala. But of course hindi man naton kapot ang schedule nila ya. So that is why nga ining August sang July nag-reply na sila nga makapaschedule sila August. Yes, actually ang tutuyo siya is ma-improve ginaton ang skills, no. Hindi lang ni siya one time sa subong, no. That is why nga ginaplastar naton ang Traffic Academy because this will be done quarterly, no. Of course, no, ang aton nga mga traffic aids kalabanan sa ila diri mga high school level, no. So mga high school level. So kailangan naton improve gid ang skills ang management nila, no, sa pagkandak sa traffic. And of course ang ila nga knowledge sa ila nga mga ordinansa nga gina-implement naton sa syudad, no. Ginahimo naton ini because to address man sang mga lapses, no, kag mga kakulangan sang aton nga mga traffic enforcer sa dalanon. But this is a long-term program ni Mayor Gerald Peñas, no, nga isa ini sa mga handom ni Mayor, no, nga maging ma-institutionalize naton ang Traffic Academy so that nga mapataas naton ang level sa aton nga serbisyo sa aton dalanon. Yes, we are asking gid, no, sang cooperation kag support sa aton nga riding public and motorist naton, no. Ang syudad under sa leadership ni Mayor Gerald Peñas gapangita gini sang paagi, no. Hindi ni siya peculiar nga kita lang ga problema, no. All other highly urbanized cities ka problema sa traffic nila because of development, no. So we were the first to para mag-establish, no, sa isa ka traffic academy ang tituyo sini para ma-improve naton not only ang skills not only the skills sang aton nga traffic enforcers but also sa planning man, no, sang aton nga mga traffic management sa syudad kag sang aton nga mga tawag sini nga mga traffic engineering design sang aton nga mga roads including na ang mga signages, no. So mabilong ini sa Traffic Academy and this will be guided sang aton nga UP NCTS kag Traffic Academy sang MM. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Mr. Jack Culo sang Public Safety and Transportation Management Office. Di ba daw naka-Traffic Academy naman kita last time? Actually, Bombo Cham, ang ining Traffic Academy o kung training bala sa mga traffic enforcers, quarterly ni siya ang dapat nga pag-schedule sa ila. Pero first quarter, ganito Bombo Cham, do wala pa sang time, kag wala pa sang available na schedule ining mga taga Manila naging imbitara sang syudad. So subong gid lamang nga dayon Bombo Cham kag kabahin diri ang Traffic Academy nga gina-cluster man sang syudad para sa mga traffic enforcers.
Alright. Kung may traffic retraining or kung may retraining sa mga traffic enforcer, paano niya ang mga dungol nga motorista, Bombo Angel? Dapat may retraining man sila, Bombo Cham. Amo nang isa sa mga nakita naton nga punto kay hindi taman iya mabasol tanan sa traffic enforcer mo. Kay kalabanan sa mga traffic enforcer nagatrabaho, responsable, way man niya nagamiter sa ginatawag sini nga pagpangutong or whatsoever, o galing kiti mayara gid niya sa mga dungol sini nga mga motorista nga nagabantangwa ya sini do cat and mouse game. No, nga when the cat is away, the mouse will play. Tidaw mo man na sila kung kaisa kay may mga sentimento kung reklamo man kita nga ginapalabot diri sa aton nga may mga area diri sa palibot sa syudad sa Iloilo nga nagapanago ang traffic enforcer kag ginahulat nila nga makakommit ikaw sang violation, just like kung may no left turn dirati, malantaw anay nga motorista pagkita way traffic enforcer. Bisan no left turn, kita ina sa signage, ma-left turn siya gyapon, dito gali nagabantay sa punta ang traffic enforcer. May isa kita gani ka patahagan man nga may traffic enforcer man kag sa wala, yara na iya sa pagka-responsable nga motorista. No, yara na iya sa kaugalingon sininiya. Kay una bes daan kung driver ikaw, ang presumption bala, Bombo Angel, nga insindihan mo tanan sini nga mga traffic signs, mga pavement markings. Amo nga niyang balta bisan way gani iya sa nga traffic enforcer kon responsable kag masinulundon lang iyang mga motoristado, hindi kita makasalapo iya sang problema sa dalanon, Jela? Di ba? Amo man na gani, Bombo Cham, ang hambal ni Mr. Jet Punlo, ang traffic management, hindi lang na 80% traffic enforcer, 20% motorista, kundi 50-50 na ang plasada nga kumambal mo bala nga punto nga malikaw ka lang sa traffic violation kung wala may nagabantay, pero amon gani man nga may mga driver Bombo Cham kay dira ginatudlo kag makakuha ka sang hibalo kung ano gid man ang mga tion na makakumit sa traffic violation. So dapat nga likawan mo na kay syempre una-una sa lagi na Bombo Cham kay kaduha kada ti amo inang natunan bala nga dapat hindi pagubrahon sa mga kalsada kag isagid kumbaga Bombo Cham responsibilidad ina sang mga motorista nga let's just say nagabantay man kung wala, dapat hindi sila magkumiter sang traffic violation sagud nga ang both parties bala Bombo Cham wala sang dapat baisan kag mangin makauhay ang dalagan gigamang ko nang pagbiyahe man diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid da Bombo Angel Tan. Now quarterly kuno ining traffic academy. So may pipila ka mga nagliligad sini nga mga binulan nga wala na diri makabalik pa ang MMDA bangod nga masako man sila. So this time kuno amo naman na. Okay man nga ipaidalom ta sa traffic academy aton sini nga mga traffic enforcer so that nga ma-professionalize ini sila. Nga hindi man sila pagsimuon sa mga barumbado kag mga sarawayon sini nga mga motorista Pero isa man sa mga faktor para iyang mangin maayo man ang aton sini nga trapiko diri sa syudad sa Iloilo, ang pagkaresponsable man sa mga driver sa mga motorista pribado man o kon pampubliko sini iyang salakyan. Dulaon ta na inang mga rason lakay nagadali ako, emergency ni, so on and so forth.
Ang atagan talang guro sang ligway ang matutuod ng emergency or emerhensya ang ara sa sulod sa ambulansya eh. Pero given naman na iya basta may mga ambulansya kag may mga fire truck nga nagandar ang ila sini iya nga siren but silingon ti emergency ina kag nagakadapat nga mag-giveaway kita sa ila para nga makapadulong sila iya sa area nga ila sini padulungan ambulansya sa ospital kag kung sa diin man ang fire incident nga padulungan sa mga fire truck. Amo na nga ning mga nanotisyara naton diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, may mga traffic signages man kita diri. Ang masami naton makita kag makapilata naman ka best diri nga waragwag sa kanginan ining mga no loading or loading and unloading area. Kung isa, ina amo ang rason sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kaya ang paminsar, kag ang pag-itsindi or nabalaan man siguro sa mga driver, pero di ginadisregard lang nila. Kaya tiway man sa may nagasaway sa ilamo. Kathag sa nga traffic signages. Loading and unloading area only. No waiting. Pero sa masami sa aton sino mga kabumbo, ginahimo nila yung mini terminal. That is why nga nagako sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Mga no parking signs. Oh? Ti ina katungdanan ina sang isa iya ka driver. Isa ka motorista nga respetuhon inang nasambitan nga ordinansa or pagsulundan. Kag responsibilidad naman sang traffic enforcer nga kung may maglapas dira, dakpon para nga hindi na iya magliwat pa. Pero panilagi nyo bala? Palibot diri iya sa syudad sa nga Iloilo? May mga signages dira nga no parking. Pero may nagaparking, hindi lang isa, kunti madamo nga salakyan. Kay ti ang rason, nagparking gani diri ang nga nauna sa kon, maparking man ako eh. Ti imbis kung tani agyan pa iya sang salakyan, gintunaan na iya sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, kay ti nakuha ng isa iya ka espasyo o ang isa ka lane, kag gingamit lamang iya para iya parkingan sang salakyan. Nga kung tani alagyan pa ina para iya nga bisan pa paano ma-decongest man ang dalagan sa trapiko. Yes, ang traffic congestion problema na ini sa bilog sini iya nga kalibutan. Oh. So kung problema na sa bilog sini nga kalibutan, hindi man lang kita diri iya sa pungsod Pilipinas or syudad abisang Iloilo to be specific, nagakadapat nga pautukan man naton kung paano nga masolusyonan ini. Kag hindi naman siguro kinahanglan ta pa iya nga mangin scientist or may doctorate kita iya sa bahin karon abisang nga traffic management agod nga mahatag iyang nasambit sini nga solusyon. Kasimple gid lamang may mga ordinansa kita ipatuman sang hugot kung may maglapas dakpon. Kag ako pabor gid ako sa mga dalagko kag mga matag-as ni iyang nga multa para hindi na iya pasuber ining mga masami sini nga bayular sa aton sini ang mga pagsulundan kag ordinansa diri sa syudad sang Iloilo kag matagam man sila bla. Oh, kay ti at the end of the day wise ang iban sini iya nga sufrer kunti kita man gyapon nga mga taga-syudad sang Iloilo. Kung may mga taga-probinsya sa Iloilo nga magpadulong sa syudad, pati sila masufrer man eh sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Oh. Hindi ko lang ma-recall specifically gid but may ginkandak sini iyang isa kapag tuon or survey or study nga millions of pesos ang nagakawasi sa tagsa isa ka oras sini iya nga delay
bangod sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Oh. That is why nga kabay pa nga ang traffic academy nga ini makabuligid sa aton sini nga mga traffic enforcer. Oh? Para nga mahatagan man sa nagakaigo sini nga bisan papaano ma-decongest ang flow sa traffic diri sa syudad sa Iloilo hilabi pa kung rush hour. Pero kung manotisyaran nimo sa present situation sa karon sa syudad sa Iloilo, duway naman kita iya nagapangilala sa rush hour kay do halos iya bilog sini iya nga tiyempo nagapugok ang dalagan sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo. So kooperar lang kita kung may makita kita dramano parking sign, no? Kooperar lang kita para makabulig kita iya sa solusyon hindi kaysa problema. 19 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta, tilawan taliwat ang linya ni Mr. Jekyll no basi sako-sako lang siya. Now, kay luyang naton mahibaluan na datos sang accomplishment report abi, no? Humalin pa iya sang nagmando si Mayor Jerry Treñas sang nagliligan sini may nadlaw nga ipaiway anay ang pagpangkanselar sa mga traffic enforcer sang driver's license kasunod gani sang kontrobersiya sang pagpangutong sa tatlo sini ka mga traffic enforcer. Lakip na sinadri mga sentimiento naman sang rallyistao ining nagapanawagan sang no to public utility vehicle phase out. Ginpatigayon kay ginaang rally sa tubang sa talatapan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6. Inikiban pa nga mga balita, balikan ta matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdumon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa 23 minutos na kaligad sa takna siningilaw na balik diri karon sa pagpangalagad sa bombo na isa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hoven. Standby ha, kay ari na karon sa linya si Mr. Jack Kakulno, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. May mga pila kita diri kaluyag i-plastar no nga mga informasyon na tuhoy man karon sa aton sini nga mga traffic enforcer. Mr. Kulno sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo na isa udto. Good afternoon. Bombo Champ, may hapon kag may hapon gid sa atong tagpalamati. Yes sir, nagtawagi kami sa imo kay luyang naton mahibaluan kung kumusta ang mga apprehensions kag sa pangkabiluganti ang pag-implementar sa aton sa mga traffic rules and ordinances, regulations kay last time to naggamando ang aton sining alkalde nga hindi lang kita anay or i-cancel anay ang pagpangumpiskar sang driver's license ang aton sa mga traffic enforcer. May epekto bala ini in terms sa data, Mr. Kunlo, sir? Yes, Bombo Champ, no, after na na-receive nato ng instruction, gidayon man naton inig-implement no sa mga personnel naton nga assigned sa aton nga traffic management division. Bombo Champ, no? Yes, Bombo Champ, may aragid nga mga adjustment nga ginaobra sa aton sa pag-implement sa aton nga mga layi sa kalsada. Bombo Champ, kay tungod nga medyo maobserbaran gid no nga daw medyo wala nagakatahap or wala na bala nagakahadlok no ang aton nga motorista sa aton nga mga enforcer kay hindi na kita mag-confiscate sa driver's license. Bombo Champ, no, but sige ang aton apprehension sa Bombo Champ, no, ginapangayo lang naton ang ila nga driver's license para ma-check sa aton enforcer una kung ini siya valid nga driver's license sa Bombo Champ. Kag after dira ihambal ang iya nga violations nga nakomit Bombo Champ. But of course Bombo Champ, because kadamo naman sang driver naton nga wala kabalo, nakabalo nga hindi na pagkuhaan lang ang driver's license, may mga iban nga dugay kag hindi pakita sang ilang driver's license sa Bombo Champ, no. But sa mga iba niya nga wala nakabalo Bombo Champ, no, makikita naton, pero ito iba ng reactions nila, gakakibot man sila nga hindi na pagkuhaan na driver's license, kaya naanad sila nga ginakuha ang driver's license. So far, Bombo Champ, mabulubasagan sa mga enforcer naton nga medyo daw nagasalig no ang aton nga mga motorista nga hindi pagkuhaan nila ang driver's license. That is why nga medyo magpara, may gamay pa nga paghaganay no kay iban kito hindi na mapakita lisensya, kaya ba nila hindi naman sila kano no pagkuhaan hindi pakita ang lisensya, which nga sala ang interpretasyon, no. Ipakita gid naton driver's license para mabalance ang aton mga enforcer nga valid ang imo nga driver's license. Kag hindi ikaw pag-iasumiron nga driving without license, Bombo Champ. All right. So, in terms ng numbers abi sang dakpanay, may ara sang diferensya since the announcement or pronouncement of Mayor Treñas, Sir Jack? Bombo Champ, ang data ginapagather kuno kay 1 month na kita implement. Yes, no, may pagnubo Bombo Champ sang data naton, especially ang pagbayad gid Bombo Champ, no. May pagnubo sa apprehension kag sa aton collection Bombo Champ, no. Ginapacheck ko na sa mga data kung pila ka TOP ang na-issue naton kag pila ang nagbayad Bombo Champ, no. Kay daw majority to sa last week pag check ko, kay tungod nga wala ginakuha ang driver's license, daw damo ang nagapawala. Daw ay gabayad nila Bombo Champ, no. So dumalaka lang ang naga-obligar gid sa ila nga obligasyon na magbayad sa penalidad. So initial Bombo Champ, mas laban ang wala nagabayad ng penalty sa mga na-issuehan naton sang TOP o kung sang aton citation ticket, Bombo Champ. Pero take note sa mga wala nagabayad, mga pilangan ni kadlaw, Sir Jack, kang gina-forward nyo ini sa Land Transportation Office para iyang i-alarm or mabutangan dira bisang
hindi maayo nga remarks, and then eventually sa iya sini nga pagpa-renew sa iya sini nga driver's license, ma-appear na dito Sir Jack kagaway siya sang mahimo kunti nga bayaran gyapon, Mr. Kunlo. Bombo champ, maayo gay kinapamangkot mo na, no? Pero huna mo, no, hindi butslingon tulad mo na ginabayran, ginatabuyan-buyanan mo ng imo TUP, makapalagyo ka na sa imo obligasyon sa pagbayad ng imo nga penalidad. Bombo champ, after 72 hours, no, mag-obra kami report, i-forward natin sa LTO, ma-report kita dito nga ini nga mga holders ng driver's license, may ara ini sila sang mga penalty nga dapat sabton o kung bayaran sa isa ka LGU. Then, butingon sila i-alarm na sa LTO, Bombo champ, no? Nga kung mag-renew ikaw, hindi ikaw pag-renew sa LTO, asa hindi mo masettle ang imo nga penalty sa isa ka LGU. And hindi lang muna, Bombo champ, base next week, mag-file kami sa mga case, Bombo champ, no, sa mga wala nagbayad ng ila penalidad more than a week na or 2 weeks na, Bombo champ, no? Ang atong nabrahon, do ka pareho, hindi lang Bombo champ sa process ang ICAS. Ngaway ka bayad, no? Kung dumduman mo, may harap na ang sa ICAS nga case, may harap na nga napanggagdagan sang warrant tungod sa penalidad lang nga 500 or 1,000 pesos ngaway na mabayaran. So, sa penalidad naman niya sa aton ang process natin Bombo champ, which nakabutang mo na sa aton ordinance sa ginubray ni, nga kung hindi siya magbayad, pwede natin ma-file ang complaint para ma-compel siya nga magbayad sa penalty niya. So, base next week, Bombo champ, ma-testing kami file sa mga complaint sa mga violators naton nga wala nagbayad sa ila penalty. Initially, may numero kita, Sir Jack, kung mga pila kabilog ang file naton sa kaso? Ang sigurado lang ko Bombo champ doon, hindi magdubo sa pulo. Hindi magdubo sa pulo. Okay. So, that is one way sa pagdisiplina man sa gyapon sa mga traffic violators naton, Mr. Kundo. By the way, sir, na-implement na or in effect na atong last time lang ginaduso ninyo nga pasakaan ang multa sa mga traffic violators? Wala pa Bombo champ, no? Naka-hearing na kita, naka-second hearing na kita kay Councilor Cabaluna. But naka-istorya kami Bombo champ kay ang aton nga mga penalty nga gin-request nga pasakaan, Bombo champ, inigali Bombo champ, no? Isa-isa gid ni sila nga mga ordinansa, no? Kay wala pa kitang sang traffic code, no? Which nga amo na ang direksyon ta, no? May ara na approval si Mayor Jerry Tanyas nga obrahon ng traffic code sang Iloilo City. Ang ini sa Bombo champ ginakuha pa namon kay ini mga ordinance para sa aton nga illegal parking, isa gid sa ordinance, no? Ang aton nga wala sang helmet, isa man ni ka-ordinance, no? Bombo champ, no? Ang mga out of road, isa man ni ka-ordinance. So tanan ni sa Bombo champ gali isa ordinance. So ang iban sini sa ila may mga amendments pa. So ginatipon subong sa aton nga opisina, kag sa opisina ni City Councilor Cabaluna, ang ini mga ordinansa kay para pag-amend hindi kay tingob, kundi taga-ordinansa i-amend gid Bombo champ. Aha. Alright. Now, Sir Jack, may mga palabangkutanon bala diri ang mga kabombo na to, no? Nga luyag hatagan man sang clarification sa mga stoplights bala naton diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kay kung kay isa hindi man malikawan naton siguro bangod sa kasakuon man or kung ano man nga mga instances, may mga pagbais-bais man da regarding sa color sang traffic lights naton. Mr. Kunlo, kayong iban sini, nagambal nga kung mag-yellow gani, nagapreparar ikaw nga magpundo, kag ang red is total stop gid. Now, ining sa traffic signs naton, mula sa mga traffic lights naton rather, diri sa palibot sa syudad sang Iloilo, kung kaisa mo maning isa sa gintunaan sang pagbinaisay sa dalanon mo kay ang iban sini Sir Jack, yara sa yellow, manuglampuwa sa piyak sini iya nga lane or nga side rather, bali naka-cross na siya sa intersection, tapos paglabot ito sa intersection, timing man nga nagpula. May violation ining motorista, Mr. Kunlo? Depende sa senaryo, Bombo champ. May mga senaryo na delay ang imo cross. It is because kada delay man ang pag-cross sa tubang mo, no, kay may congestion ahead sa atong traffic lights. Supposed to be ang yellow nga ball, Bombo champ, preparatory na bus niyon stop ka na dapat supposed to be sina. No, kay ang gahatag ng signal nga go ang green.
Ang yellow is preparatory, no? Dili ni sa aton nga bisan yellow hinagawon naton makatabok, Bombo Champ kay wala pa nag-red. But kung sundon naton Bombo Champ, ang yellow is supposed to be amo na nagahatag si Musaid na mag-stop ka na because ma-red na siya, Bombo Champ, no? Amo na siya. Pero may instances ang ginahambal mo kay na Bombo Champ, insaktoy na. Naalangan ikaw sa tunga pero yellow pa, no? Galing pag across mo na so the other side of the road, nag-red amo kapag pag-red or nabdan ka sang red, Bombo Champ. Ina siya kung may congestion ahead sa imo. Bombo Champ, ang aton instruction sinadira nga kung na-caught siya in the middle of the road intersection nga na yellow pa, kag nabdan siya sang red, Bombo Champ, busilingon, naalangan siya, no? So, i-explicar lang natin, Bombo Champ, sa aton yung mga enforcer para may tsindihan nila, Bombo Champ, nga naalangan ikaw sa tunga because ang congestion ahead before ikaw maka-cross. Pero may ara ya Bombo Champ nga yellow na lang kahingagaw pala Bombo Champ. Yes. Yellow na pero yung gahon mo gid, no? Yung mo gid siya. Suppose sabi pagkita mo sang yellow Bombo Champ, preparatory to stop. Buti mas hindi ka na tani mag-cross sang yellow because it's the 3 seconds na ang gap sina. That is why nga kakaalangan kita sa tunga Bombo Champ kay nagahingagaw kita kay yellow pa lang. No? Ang proper ginagawa Bombo Champ, na kung yellow pa lang, ma-stop ka na. Kaya preparatory na siya sa red light, Bombo Champ. Amo na ganing hambal bala nila, langas-langas ang iban sini nga mga driver na naistorya ko man na Mr. Kunlo. Ang green ko no, go. Ang red, stop. Ang yellow, drive faster. Yes. Actually, Bombo Champ, sa iban nga mga pungsod, strictly followed, ginaya ang yellow. So, kung sabihin, hindi ka na mag-cross, Bombo Champ. Dito na natin sa Pilipinas, ginahingagaw natin. Kung yellow pa, ang aton kung permit, pwede pa, no, ka-yellow. It means to say, dapat yung yellow, kay gabuylo, kay may ang imong salakyan na, may, kung ara ka sa continuous traffic, that is why may yellow siya, kay may buylo ang imong salakyan, no? So, kung silingon, kay nakabuylo ka, that's why ginagaan ka yellow, ginawarningan ka, nga prepare to stop ka na dira sa intersection kay ma-red na ang traffic light. Tikon ara kami karon Sir Jack, yellow na siya sa traffic lights naton tapos ara ka sa sulod sang orange box, may penalty ikaw. Amo lang hambal ko kay nagakalangan ka Bombo Champ, no? Ang yellow amo na sang purpose ang yellow nga busilingon nga ang sa ahead sa tubang mo kun ara na sa box, Bombo Champ makot siya on yellow ball, Bombo Champ, no? So busilingon dapat makross na siya. Wala kita sang violation nga beating the yellow light, Bombo Champ, beating the red light ang aton nga binansa, no? Ang yellow amo na sa naghatag pa sa sa aton kung malangan ka sa tunga nga mahatag pa sang time mo para at least bisan paano mag-red siya, makapahigan ka na. Pero kung bisa ka kapdan, gitagyapon red sa tunga because ng congestion ahead. So kung lara ka sa tunga, Bombo Champ, explicar lang sa aton sa mga traffic enforcer, kaya kung na aton traffic enforcer, nagatanaw man sa aton intersection, nabalaan niya man na, no? Pero may traffic enforcer man kita Bombo Champ, no? Nga mga nagadiskarte man, nga bisan balaan nila nga nalangan sa tunga tungod nga abdan yellow before mag-red, gito so gyapon nila nga beating the red light. That is why Bombo Champ, no? Kung tanaw ninyo, hindi ka mo satisfied sa aton nga mga enforcer, mag-message lang sa aton Facebook page o mag-file sa aton nga complaint diri para kung nadakop ka mo, ma-reverse namon kung tuod nga nalangan ka gidman Bombo Champ. Alright. Now, Sir Jack, isa pagid ka siguro topiko regarding sa alcohol breath analyzer. Kay na-recall ko nga do may plano nga mag-procure ang syudad sang Iloilo or may ara na bala ang syudad sang Iloilo sang ining alcohol breath analyzer. Kay isa pagid sa mga problema man naton diri sa syudad, just like what happened yesterday, nga may nadisgrasya, may ara sang pick-up truck ginpang arado ito ang balay kag Tiangge sa may distrito sang Haro na panimahuan siya karon sang makaulubog sini nga ilimnon pero hindi man iya ma-arrest or ma-detain sang aton sin makapulisan kay kinahanglan gid kuno nga ma-justify nga hubog siya through sining alcohol breath analyzer. I know Sir Jack kung ano nang latest diri regarding sa alcohol breath analyzer sa syudad?
Bombo Champ, insakto na, no? Hindi kita pwede. Technically, hindi na tumambal ang tao nga under siya sa influence of alcohol. Unless otherwise, may ara kita sang gadget nga nagahambal sa iya sina, Bombo Champ, no? Yes, Bombo Champ, nakatag ng section si Mayor Gerald niya sa ako, no, nga mag-canvas sang breath analyzer, Bombo Champ, no? So, may ara na kita na, tawag siya ni, may ara na kita sang section halin kay Mayor Gerald Tanyas nga mag-procure kita sang breath analyzer, Bombo Champ, no? Before importante kini sa Bombo Champ, amo naging hambal mo bago lang sa mga aton nga mga road incident, no? Sa aton nga mga car road crash incident naton kinahanglan gini sa importante gini, Bombo Champ. So mayara na, Bombo Champ, naka-canvas na kami, mayara kita sa nagligad nga ginhatag sa aton sa agin issue sang LTO sa aton kapulisan. Bombo Champ, kaso ginbalik ato siya kay for calibration, no? So ginbalik na siya, I think, sang aton LTO man dito sa national office nila for calibration. So far wala pa kami update, but pero on the city side niya, Bombo Champ, no, nagakanbas na kita, Bombo Champ, sang breath analyzer for procurement naton, Bombo Champ. Yes, kay ti sa manumduman ko pa last time to nagamando si Mayor Jerry Treñas nga tutukan gid ining drunk driving mo diri sa syudad sa Iloilo kay isa man ni sa nagakos sang disgrasya, Mr. Kunlo. Bombo Champ, kung tanahon mo, majority sa mga road incident naton kung gabi, halos kalabanan sinadara kung kami sa aton lang, no, sang pangginalye lang istorya, Bombo Champ, mapalimuan gid naton, no, under the influence of alcohol gid, Bombo Champ. Yes, galing kay amo na, Bombo Champ, no, ang process sabi sang bidding sa gobyerno medyo may ara lang sang mga proseso nga hindi namon pwede gid nga shortcuton. That is why gakanbas na for bidding purposes, Bombo Champ, no. Hopefully ma-schedule for bidding na no, after nga maka-forward na, no, itong mga supplier nga ginapang canvas naton sa presyo kung pila ang isa ka breath analyzer, kaya mo muna siya dira man kita mabis sa aton nga purchase request kung pila ang amount nga ipabid naton para sa isa ka gadget or item na baklon sa aton nga syudad, Bombo Champ. Mga pilagan ito kabilog, sir, baklon ta plano sa syudad? Well, do mga man na siya, Bombo Champ, no? Ang mga baklon medyo may mahal-mahal manggawag. May mga bago na siya nga version, sabi, Bombo Champ, medyo may pulo presyo na, no, ang breath analyzer, Bombo Champ. So posible ba si anom lang anay, no, ang first nga i-purchase naton nga set of breath analyzers, Bombo Champ. Alright, sige. Sir Jack, thank you so much for your time kag sa pag-shed light man sa pila ka mga issues diri sa bahin karon sang trafiko sa syudad sa Iloilo. Yes, Bombo Champ, idugang ko lang, no, next week ang aton nga MMDA Training Academy, no, magakadto sa aton syudad sa invitasyon ni Mayor Gerald Tanyas kag ang aton nga National Center for Transportation Study sang UP Diliman, makadto man diri, Bombo Champ, no, August 8 to 11 ang schedule naton. Official line na, Bombo Champ, no. Kay last time mo ko ni siya matag sa imo, but sining adlaw lang official na siya, no, nakabakal na kita ticket sa aton nga mga bisita para nga maghahatag sa pag-improve sa aton nga mga skills management sa aton nga mga enforcer, and at the same time sa aton transport planning kag sa aton transport sa aton nga traffic academy nga pagatukuron, Bombo Champ. All right. Sir Jack, thank you once again. Mayong hapon. Salamat kid, Bombo Champ, kag mayong hapon liwat. Deri wabit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. So may epekto gid man ang mando sa alkalde naton nga hindi anay pwede or kansilahon ang pag-confiscate sa mga driver's license sa aton sinima traffic enforcer. So may pagnubo sa apprehension, no? Tapos ang iban siniti why man nagabayad kuno sa ila siling violation, pero hindi mo silingon nga why isang biring iya ang citation ticket sa syudad sa Iloilo kay ti endorse man gyapon ini nila sa bahin sa Land Transportation Office, kag kung hindi mo ini mabayran ti maapir ini sa imong driver's license sa pag-renew nimo. Kag kung hindi mo ni mabayaran, hindi pag-i-renew imo sa driver's license. Magluwas sina next week, may hindi magnubo sa napulo ka mga traffic violators nga daw ginpabuyan-buyanan kag way ginila ginsapak ang nakomiter sini nila nga violasyon diri iya sang ordinansa sa syudad sa Iloilo.
Ang lihok naman karon sa PSTMO sa Traffic Management Division, amo ang pagpasaka sang nagakigo sa nga kaso. Oh, di sige Abi nyo kay why na kumpiskaranay ka driver's license, makaluwas na kamo. Abi nyo kay why na sang kumpiskaranay sang driver's license, pwede na lang kamo makapinadungol. Mangin irresponsable sining driver. Oh, hindi man kamo gyapon makaluwas. Oh, magluwas lang konti kung nabayaran mo ang imo sining pinalidad direktamente dito sa may City Treasurer's Office. Kagati kung pabuyan-buyanan mo kang maglawig, pasakaan nga magyapon sa kaso sang PSTMO. Sa bahay naman karon iya sang ining pagpatag man ni Mr. Kunlo sa traffic lights. Ti may ara man amo man sa gyapon mo, duwa man sa gyapon ang may major role sa nasambit sining issue, traffic enforcer nga nagadulo diskarte kung si Mr. Kunlo pa, kag motorista nga hindi lang niya nagadulo diskarte diskartidor. Ti kung pwede pa lang nga malikawanan na naton, kay kung dira ka mo magbaisay sa aton sini nga mga dalanon sa magamay man lang sini iya nga topiko regarding sinangya sa traffic light sa issue, ti bayaan sang traffic enforcer iya katungdanan sa pagdiliher sang dalagan sa trapiko. Anong epekto sina? Magatuga sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Pero ti dapat insindihon. Namin naton nga insindihon, dapat mainsindihan. Sa mga traffic enforcer man, ang nasambit sini nga layi kag ang sitwasyon man nga, just like hambal ni Mr. Kunlo, kung naalangan siya nga ara na siya sa tunga-tunga sa nga orange box, pero number 2 na bikag yellow na ang kolor sa traffic lights, insindiho na lang kay ti ang nagakatabo masami, nagakadelay siya sa pagtabok or pagliko bangod man sa atrasado nga ginasundan niya bangod sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Tiway gitani kagamay nga bagay. Galing kong kaisa, ara ginada ang duwa. Nagadiskarte nga traffic enforcer kag diskartidor nga driver. Sa alcohol breath analyzer naman iya manuati, anom kuno ang plano sang syudad diri nga i-procure. Nakahatag na kuno to sang canvas si Mr. Kunlo sa Office of the City Mayor, kag ginahulat na lang nila feedback. Balamuti may mga proseso man ini nga dapat sundon mo sa mga procurement. Abla mo rin ginatawag sila nga procurement na process. Hindi man niya sila nga dali-dali. But mas labing maayo kung mapadasig-dasig. Kiti record show sa aton sinimang kabumbo kung si Mr. Kunlo pa kalabanan sa mga road incidents kapin patong ang gabi hasta magkagahon naga-involbar sa driver nga nakainom, driving under the influence. Tinito ya sa iban sa Estados Unidos, kung ang violation nimo iya nga driver driving under the influence, ang pinakadako sini iya nga pinalidad nga imo sini nga pag-atubangon amo ang pag-suspend sang imo sini nga driver's license. Worst, mapriso ka pa sa aton sinimatag palamati hasta iya sa punto nga hindi ka na pwede makaangkon sa driver's license. Tiyan mo na to sila ya ka-stricto. Tidiri iya sa aton, naga-procure pa lang kita sa alcohol breath analyzer nga kung sa din, amuning pinaka-importante kung tani, sa bahin iya sang Republic Act 10586 para nga mapatuman naton sang hugot. That is why sigurong iban sini, orang aton sini mga traffic investigator, mga pulis naton, why naman lang sila yung nagabader nga magpatigayon pa sa sobriety test or field sobriety test. Kitisagan kada karon field sobriety test kaga kulang man lang imo sining justification kay why ka sang alcohol breath analyzer,
Why gyapon tupa? Ang imo sini nga apprehension or ang imo sini nga pag-file sang kaso, agod iya nga ma-charge ang isa ka individual nga nagalapas sa Republic Act 10586. So mas mayo nga mapadali-dali ina kag magamit na gilayon sang traffic management subong man pahulaman yo man ang ICPO. 48 minutos na kaligad sa taknang alaw na. Pagbalik nato na Banwa, mga katapo sang or mga operators kag drivers nag-rally sa tubang sang LTFRB Regional Office 6 nagasinggitan sa sining no to PUV face out kag cover gym sang kasing-kasing mulo nangin basurahan ginpabumbo. Balikan tayo ning mga balita pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras. Yari ang isa sa mga maswerte nga tagdaog sa pinakaunang nga palengke Joe sang swerte sa palengke 2023 promo. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Ako si Sinaida Javier sang Barangay Sook, Arevalo, Iloilo City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash, kagip pack na nasulod sa Orocan nga balde. Yari isipon ko ang cash prize. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Tungod sa ako na dagan, may gamito na ako, ibaka liwat sang proof of purchase nga i-intra ko liwat sa dasun nga draw. Nagamit ako sang proof of purchase nga Nor Brut Cubes. Madamo gid niya salamat sa tanan nga sponsors kag Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa.
Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tao sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga... Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Check naton si Bombo Hana Andasa, ang mga drivers kag operators nagpatigayon sang isa-iya kahublag protesta sa tubang mismo sa talatapan sa Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 para ipanawagan ang no to PUV phase out. Check ta Bombo Hana sa report, please gamin.
Bombo Trump ginpabutyag asang mga nagakalain-lain nga miyembro sang rallyista nga grupo nga No to PUV Phase Out Coalition Panay ang ila sentimento batok sa show cause order sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. Nagahiwat subong sang picket protest ang mga transport groups, operator, driver kag mga commuter na tuhoy sa ginahiwat nga show cause hearing kaupod ang mga lider sang kooperatiba sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. Ginapadalaan sila sang show cause order bangod nag-upod ini sila sa ginahiwat nga transport strike sa Metro Iloilo sadtong Hulyo 24 pero nahibaluan ang sa bilog nga Visayas sila lang gid ang ginapadalaan. Panawagan naman sang No to PUV Phase Out Coalition Panay, show cause order, ibasura, pamatukan ang pag-phase out sang traditional jeepneys. Sa interview sang Bombo Radio kay Angel Dadivas Jr., 58 anyos, kag driver sa Villa Baybay nga jeep, sa sulod na sang 30 na katuig, iya ginapahayag nga may permit sila para magprotesta sang natalikdan nga State of the Nation address ng presidente. Gani, iya ginahingyo nga ibasura ang show cause order batok sa ila bangod ang makabenepisyo lamang diri amo ang mga tao sa likod sini. Suno man sa iya, ginapakigbato gid nila ang ila nga ginakuhaan sang kabuyanan kag hindi nila gusto nga madula ang traditional jeepneys sa mga dalanon. Dugang paniya, ginapromisahan man sila nga paghahatagan sang 500 pesos per day. Apang isa na katuig ang nagligad, wala sa gihapon ini nagtupa. Iya man ginapangamuyo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga kuntani talupang doon Manila ang mga driver kay wala man sila nagkulang sa mga proseso kag pagbayad sang sakto. Iari bala kay pamatian naton si Angel Dadivas. Itagaan nyo kami sang panahon sa pabutyag sa ngamon nga sitwasyon subong ilabi na gid sa mga driver. Si amo naging patawag kami sa LTFRB sang Syukos. Nakita naton na do kami paya ang may kaso. Nga bagay ara kami sa ginatawag nga legalidad kay ang pag-strike namon siyang nagligad. May permit lang kami sa amo to nga adlaw. Kaya ano pagid ang gusto nila? Ang nakita namon nga ang pagdaog-daog nila sa amon bangod lang na sang ilang interes. Nakita ko yang sa likod sini may mga tao diri nga sining programa ini sa modernisasyon. Nakita namon nga ginasakyan ini sang mga pilalang katawo. Pila ka tawo ining oportunista kag kapitalista amo nang ginambal ko. Kami mga buhi kami halin sang una sa pagbiyahe ng driver nagserbisyo kami sa motutuod. Basta na lang sa ilang interes nga gusto nila nga ang ilang programa padayonon nila. Pero way nila ginalantaw ang amon nga kaimtangan nga mga driver kag mga operator natawa kay ginforce nila kami nga mapakonsolidate kay kung hindi kami magpakonsolidate ano matabo sa amon hindi nila kami pag-i-renew sa among prangtisa wala na kami sang power hindi na kami kabiyahe sa dalan kaya ang amon ginapakiglaban dire ang amon pangabuyanan hindi kami gusto nga madula dire sa dalanon kaya ang amon nga serbisyo halin pa sang una wala man kami nagkulang nagserbisyo man kami sa aton mga gobyerno kaya ang pamangkot dira kay bangod nga ara na kami sa kooperatiba sa programa ang gimpromisa sa amon nga 500 nga per day ina imagine mo bla 1 year na may nabaton kami amo ni nga ari kami diri subong kay amo nang kamaturan hindi kami kari magkagto nga amon-amon lang pero ang mga tao hindi sa likod sining programa sining modernisasyon may mga personal nga interest sila gusto Bumbuhana kag ato nabatian si Angel Dadivas Jr. Bombo Trump sa pihak naman nga bahin nagdugang man sang sentimento ang spokesperson sang Panay Consumer Alliance kag regional chairperson sang Gabriela nga si Lucy Francisco. Iya ginapahayag nga nagasuporta gid siya sa kausa sa mga drivers kay para sa iya ang kausa sa mga driver kausa Manila nga mga commuter. Nagapamatok gid sila sa phase out sa traditional jeepney kag pagre-route sa mga ruta kay apektado gid sila katama nga mga commuter. Mga kabombo, pamatian naton ang pahayag ni Lucy Francisco. Actually, nagasuporta kami sa kausa sa mga drivers nga sang diin sang Lunes during sang State of the Nation address naghiwat man sila sang transport strike nga ginsuportaran man namon
Kay nibaluan namon nga kausa sa drivers, kausa man namon nga mga commuter sa mga pumuluyo. Kay tungod ang issue sa nakapamato kami sa pag-phase out sa mga jeepney. Kag sang LTFR, ang sa kag sang LPW, ang LPTRP nga pagre-route sang rota. Kung sa diin kami mismo nga mga commuters kag ang mga kababaihan, mga nanay iloy sang puluyan nga naga-budget, apektado gid sini. Halin nga gin pa nagkooperatibize ang mga salakyan o kon mga PUJ nagkagha ang ila mismo nga pagbiyahe. Kaysa diin naman gin pang promesa sa ila 500 pesos nga resibo nila money back para sa ila nga assistance hindi nila nabaton. Kagkadamo man sang paglabi didto nga dapat ma-extend ang franchise kag operation sa mga jeepney asa sa December daw halos tanan ginapang laot pa ka ang nag-upod sa transport strike gin pagwaan sang show cause order. Well in fact sa bilog to nga Visayas prong iban niya nga mga riyon wala gin pagwaan ng Iloilo lang no. Ngari subong ang ginatos ka mga drivers nga nag-upod ang mga operators na nagpamatok. Ti kausa nila, kausa man na namon bilang mga commuters, kausa man sa mga nanay nga iloy sa puluyan kay apektado sila kun ang ilang mga bana nga wala na hindi na makadrive o ay nasang makita kag nagapamurdoy na kapin pa sa pagsulod nila sa cooperative. So umuinay kun nga ari ang ubon sa kababainan nga nagapakigisa no sa bahin sang Gabriela nga nagasakdag sang kausa sa mga drivers kag operator. Nagapamato kami sa no to jeepney phase out. Dapat i-phase ang mga jeepney respetuhon kag makabalik paliwat sa pagmamasada kag informisa sa ila dapat ipatuman mismo sang LTFRB. Kag aton nabatian si Lucy Francisco Bobochang. All right. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa sabato kay sa driver bla. No? Ang tao sa likod sini kag ang mga interes sa likod sini way sang liwan kunti ka mga kasubong nyo man nga mga driver, ang iban sina kasubong man nga mga operator. No? Ngati sila iyang nagaganar sa sining modernization. Nga may show cause order kamo subong. Hindi bala sadto sa aton sini nga mga kabumbo may ara iya sang kasugtanan between sa mga presidente sa inyo sini iya nga mga tuda na bla drivers and operators and drivers association. No, bangod sa sining modernization ngati hindi na kamo magpamalabag sa numan nga programa sang gobyerno. Hindi na kamo maghublag protesta kung may diskumporme kamo sa programa sa gobyerno. Tiyan mo na nin subong ang epekto. Bali, gisa kamo sa kaugalingon sini ninyo nga mantika kung sa mga tinaga pa. Naglabot sa punto nga ginpapati kamo sang inyo sinisanto iya nga mga opisyal sa mga katuda ninyo nga kayuhan na dring aton pero ti sila lang tiyang naganar kamo iya nga mga miyembro lang or operator lang or driver lang ti kamo subong nagapasan sa nga balakuon. Sa aton sinima kabumbo gintrap kamo sa nga LTFRB para iya sa ila sini nga bintaha. Kita nyo kay nagublag kamo protesta sa nagligan to kunti may shokos order kamo subong. Tiyang may interes na dire, hindi man magliwan sa inyo. Why na nisang iban nga tao, hindi nyo na pagpalibi kung sino to mga kapitalista, kung sino to mga lista to, no? Ang sulokton dira, ang mga opisyal sang tuda-tuda nyo santo. Subong why na tuda-tuda, kooperatiba na. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ismomot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo, sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Fridays ang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang First Friday Mass sa La Tolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo sa Agosto 5, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangayo kita sa kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangtubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta.
Magbukas ang savings account sa bangko kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Maayong hapon gid sa inyo. It's a beautiful Friday afternoon. Pagguan na ang inyong mga pamaypay dira. Kay terrible naman ang init. But anyway, good afternoon again and welcome diri sa KLP. Kahapon lamang program. Ini si Tita Regine nagapanumbalik to bring you very entertaining stories. Of course, nagikan sa aton nga mga letter senders, mga regulars, mga maukod, and mga newbies ang iban. Salamat gid. Gani sa inyo naman yung mga istorya dira, I would be waiting for them
sa atong email ad bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man kung insulat ninyo ipalabot na diri sa studio sa kahapon lamang program. Diri kita sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihatag na, i-hand in ang inyong mga istorya. And for today, thank you very much kids sa inyo tanan for being there. I know, nagabatang-batang ang iban medyo busy pa, but don't you worry, sige lang, multitasking kita. Ulap na kita sa pag-enjoy sa sinayang programa. Again, I'd like to welcome everyone. This is Tita Regine at ari aton nga bahanan para sa inyo tanan this 4th of August. From Eduardo Miraflor Jr., nagikan sa ating Bombo Music Festival, the song is entitled "2". Good afternoon. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of his dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Beautiful song sa matahong nga kahaponanon. True para sa inyo from Eduardo Miraflor Jr. Oras naton 21 minutos makalipas ang alas 2. Again, this is Tita Regine. Ari na kita sa ating first story this afternoon kag requesting August 4.
Friday. Natin nga basahan ang iyang sulat. So here we go with the story of Inmi, some province of Iloilo. My dear Tita Regine. A blessed afternoon, Tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, my fellow active lovers and listeners of your enlivening KOP. Tita, please read this on Friday, August 4, kung pwede. Sige, ma'am. August 4 gid kita today. Wait ko gid ang August 4 kag basahon ang imong sulat. It's my continual attention of listening on your program that the recollection of many past memories rush back to be commemorated. Dalong to. Joke lang. Tita, I remembered sa 1980, a very merciful mother, si Eva, nga permilang nagabaligya mga ulutanon, kay mga fresh fruits sa amon sa school, nagkadto sa amon. Kaginbili niya ang iya nga 7 ka tuig nga bata nga babae, si Eden. Gisugiran niya ako na tuhoy sa iya nga problema regarding sa interes ni Eden kag desire nga mag-eskwela. Apang hindi sila maka-afford. They couldn't make it. Ang ila lang nga source of living was kaingin, tapos nagasagod sila mga Bisaya nga manok kag mga baboy sa bukid. So gipamangkot ko si Eden if na-enroll na siya sa grade 1 and she said, wala pa ma'am, kaya hindi kami ka-afford nga ipa-enroll siya sa eskwelahan, hambal sang nanay. Kaya ang amang nga balay, layo-layo, kag wala man siya upod sa pagkadto sa eskwelahan. Hindi ko man mabayaan ang iyang 1 ka tuig nga twin brothers. Okay, may brothers nga twins. Sige. So tama gid kapigado ang mga sitwasyon sa bukid. Amo ning hambal sang mother. Why man kami mga paryente nga naga-estar diri malapit sa school nga pwede ko mabilinan sa kay subang sa pag-eskwela niya. Tisiling ko, gusto mo ibilin sa akon si Eden para nga maka-eskwela? Tubag niya. Tubag because Bisaya ining si NB. Ay, tinuod ka ma'am? Ang sagot ko, oo gani, kung gusto mo. Sabi niya, ay salamat. Daghang salamat gid ma'am. Sa imo bulawanon nga tagipusoon og kaluoy. Salamat gid kay Lord sa iya pagpagiya sa akon. Ako na lang si Eden ipaampon sa imo. Tapos namangkot ako, okay ka diri sa akon, Eden? Dili ka maghilak? Ang sagot ni Eden, daghang salamat ma'am. Okay gid ako og dili ko maghilak kay gusto ko gid maka-eskwela. Tindihan man na sa tanan, no? Okay, lapit-lapit mo na pag-Bisaya nila sa atong diri hiligay nun. And so I told Eva, bisitahan mo man siya diri kung makasuroy ka og gulayon. Ang sagot, sige ma'am, maglubsong kami ni tatay na dala ang kaluha or kapid. Kaluha is twin. Okay. To attend the first mass every Sunday, dala mga kararuton. Sabi ko, okay man, og diri na kamo magkaon, antes magpauli sa hapon. Usahay naa sila dala adobo, inasal manok, murag magkapamilya ma kami. Kay kaayo man sa ila mag-asawa, og ginahatagan ko sila pang grocery, antes magpauli sa bukid. That was the moment when Eden started a new life with me. Malipayon og butanan siya nga bata, mapisan, matinumanon og maalam. I admired her as she became consistent honor pupil from grade 1 to grade 6 and graduated first honors. I didn't know that ang katunga gali sang iya nga allowance ang akong ginahatag sa iya adlaw-adlaw, gina-save niya para sa iya nga twin brothers. Nabalaan ko lang ini
After 6 years na, nga mag-grade 1 na ang kaluha, ang twins. Imagine, tita, at the age of 12 years old, gusto ni Eden nga diri na sila nanay tatay na magpuyo sa lungsod og magnegosyo para makaeskwela ang kaluha. Don't forget ang kaluha, twins, kapid. May na-learn kita today. So ginistorya na ni Eden sa ila o gin-open na nila sa akon diri sa balay. Gin-presentar ni Eden ang savings niya for 6 years sa amon. Ginisip sang iya nga nanay ang iya nga kwarta sa amon nga presensya kag naglabot ini sa total nga 14,400 pesos. Aba, in 6 years time, ha? So, bale, Tita Regine, 50 pesos ang weekly savings niya. 200 monthly. 2,400 yearly. Kag naglabot ini sa total nga 14,400 pesos for 6 years. Waka inspiring, no? Nga kita man makasupot-supot every day. Wow, kanami. So, dako na ina nga kantidad kani adto. It's a good start for a little business. Baligya mga gulay o isda sa merkado. So, ang mag-asawa, nagdesidero sila nga ibaligya ang ilang nga mga bisaya nga manok, ang ilang nga mga baboy, kag ang ilang nga nipahat. Ang ila tinanom, ginpaulian sa ila kasilingan. That was the money they used to put up a small nipahat sa amon nga backyard. Samtang ang remaining space, ilang nga gingamit para sa amon nga vegetable garden. Eden was very happy. Ginuyunan sa iya mga ginikanan ang iya plano. Eden also excelled in high school as consistent honor student from first year to fourth year and graduated class valedictorian. Wow, what do you expect, di ba? So she was very sentimental, delivering her valedictory address, mentioning ang akong name bilang iya nga foster mother, a part of her being a valedictorian. She was very thankful of the heavenly blessings and graces from the Lord through me, pinaagi sa akon. She could hardly express her heartfelt gratitude of the help I have extended with tears of joy. Ang iya nga mga ginikanan amo ang nagpin sang iya mga ribbons kag nag-awards sang iya nga mga medals. While ako nakabati ako mga remarks nagikan sa akon nga mga fellow teachers kag halin sa principal nga swerte gid kuno si Eden nga ginpaampon sang iya nga ginikanan sa akon halin sa grade 1 hasta nakatapos sa high school. After graduation, ginabalan ko siya nga magkuha siya scholarship exam sa UP. Oportunidad para sa iya nga makapadayon kag makatapos ang iya nga college education. She immediately complied the requirements ug dayon nagpasimpalad. Sa kaluoy ni Lord ug iya nakita ang pagtinguha sa bata, she luckily passed the exam, so she was granted the scholarship from first year until she graduated a 4-year course, BS Biology. Since si Eden was a consistent honor student, tubtub nga naggraduar siya bilang cum laude. Then, nagkuha siya sa civil service exam. Kanami gid nga eligible na siya pag-practice sa iya nga profession. Sa maayong palad, she was automatically accommodated to teach in the high school department sang sina nga universidad kay nag-retire na ang ilang nga BS Bio nga professor. How kind and generous is the Lord to give Eden sang sunod-sunod nga kadalagan, the reward of her struggle. She was very excited and full of enthusiasm to teach and very grateful to the Lord. So, si Eden, kag ang iya nga pamilya, heartily offered a Thanksgiving Mass
sa aton nga Father Almighty. Ipadalaan niya ako surprise cash gift sa akong nga birthday. Nagikan sa iya nga first salary and gingamit niya ang the rest para sa college education sang iya nga kapid nga mga utod. Sanday Peter and Paul. Until nga sila man nakatapos ng teachings, si Peter BS Math while si Paul BS PE. Si Eden nagpamana. Sangang iya nga mga twin brothers ang naga-teach na. Since diri na ako sa Iloilo, she sent me an invitation card and a round trip plane tickets para nga mag-attend sa iya nga wedding bilang isa sang iya nga mga ninangs. Her foster mother nga nautangan niya sang grasya galing sa ating mahal na Panginoon. By the way, tita, sa nag-transfer ako diri sa Iloilo, ginbayaan ko ang akon nga balay kag ang akon nga lote sa ginikanan ni Eden. Si Sanday Peter kag Paul, nag-decide sila nga magbakal sang house and lot through installment basis. Nagikan sa ilang nga monthly salary. Hello, Tita Regine, si Eden Gali, ang batang ampon. Naranasan ang kahirapan, pagbuli ng kaklase, pagdaog-daog, at pagtermino sa kanya na hindi makatapos ng kolehiyo dahil ampon lang. I think you need not to boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Abi mo tita, maghilak lang na siya nga nagasumbong sa akon. Ingon ko, pasagdi sila, ayaw tagda. Maghilom lang na sila kung walay gatagad sa ila. Ayaw magpadistorbo sa ila. Just concentrate in your studies. Yun talaga ang buhay sa mundo. Maraming bla bla at kutso-kutso. Ang buhay ay gulong ng palad. Kung minsan, nasa ilalim, at kung minsan, nasa ibabaw. At dito sana, maunawaan natin ang laman ng sonnet na ito. Abyan, unta, hindi ikaw mang termino, sang imo isig ka pareho, nga sa subong, tama gid kapigado. Ang pagtratara kag ang pananaw mo, tama kapigado. Pero waay ka lang kahibalo, sang ginabuhat mo, nga buwas mabatian mo, siya ga-practice na sang natapusan nga kurso. Nga sang una, ginbiay-biay mo. Ikaw kuno, si sino kagid kuno. Kilala mo bala ang kaugalingon mo. Daw sa piho kuno ikaw nga gwapo, pero tanawa abianay ang espiho. Gani bago ikaw magkomentar sa iba, hiram o si anay ang lutak sa imuya. Here we are, tita. The family was very thankful to me and of course to the Lord above all, who guided them to make their dreams come to a reality. Thank you, Gintita, for reading once again this episode and for all listeners who enjoy and learn lessons. Always keep safe, Tita Regine. God bless you and more power on your program. Truly yours. In B of Iloilo Province and PS, my next email, ang Lindol sa East Coast. Wow, may balantayan na naman kita. You have been there, Angel. Ikaw ang nanging instrumento. Para nga malabot nila ang ilang mga ginapanghandom sa ilang kabuhi. Kagkanami, no? Because it's the whole family nga nag-dream. It started sa kay Eden nga ginbilin sa iya nga iloy sa imo kag si Eden nagpasugot man because she has the right motivations. Ang maka-eskwela and at the same time makabulig sa iya nga mga duha ka utod nga maka-eskwela man. Just like her, no? Ikaw ang nagbulig sa iya, ginbatiti mo siya, ginalalayan mo siya, suportahan
sa tanan-tanan sa iya nga pag-eskwela. Kag she grew up no to be a very nice lady nga manami ang character. Wala ginabali, wala ginasapak ang mga nagapang-bully sa iya because she's just so focused sa iya nga mga goals kag mga dreams sa iya nga kabuhi. And you being there, kanami gid sang imo nga pagtuytoy sa iya, kag ang imo nga pagbulig sa iya, amo gid no anang instrumento para nga ang iya nga mga damgo matuman kag sa iya man nga kapisan, sa iya nga kaukod kag natap gid no nahatagan sang atensyon na harness ang iya nga kaalam kag nagapanguna sa klase since elementary until high school tub-tub kolehiyo. So super potential gid kag fit gid nga buligan nga klase sang bata, nga klase sang estudyante. And hindi lang no para sa iya kaugalingon ang iya nga ginahimo, kundi nga all along 12 anyos pa lang siya. May mga nami na siya nga mga plano para sa iya nga pamilya, kag ang ina iya nga plano wala lang nga nag-remain nga plano ginhulagan niya gid. Imagine naka-save siya 14,400 pesos. It is ang una nga tiyempo is super enough na dako na nga amount para nga makarelocate ang iya nga mga ginikanan. And of course, sa imo naman bulig liwat nga gin-offer mo ang inyo nga backyard para nga makapatindog sila sa ilang nga gamay nga balay. And at the same time kanami because nabuo sila kag dira sa imo nga lugar. So wala mo na sila ginkabig siguro no nga iban pa nga mga tao kundi nga sincero ang imo nga pagbulig. Bilog nga pamilya ang imo nga ginbuligan. Hindi lang yan si Eden. And so that's why siguro si Eden remained nga mabakod nga tawo, mabakod nga babae because why na siya sang ginapanumdum pa, why na siya nagapa-stress, why na siya mga anxieties, worries, kung paano na ang iya nga mga ginikanan. Because sa imo dira nga poder, nagtingob man sila bilang isa ka family. Kag so sa imo nga pagsuporta sa gihapon, sa iya nga pagtuon, plus ang iya nga mga ginikanan nga mga mapisan man, kag kanami man sang ila nga mga ginapanghimo para nga ang duha ka mga kauturan ni Eden mabuligan Manila. No? Aside sa kay Eden, nga amo man ang nagbulig para nga makaeskwela sa kolehiyo, ang iya duha ka kapid nga mga manghod. So tatlo sila nangin very successful. And it all started with you nga nag-extend sang imo nga bulig, sang imo nga suporta sa kay Eden. How we all wish, no? We can do something noble para sa aton nga isig katawo and build, no? Nurture their dreams and at the same time help them make those dreams become reality. Congratulations sa imo, NB. Kanami isang sina nga imo nga ginahimo and of course sa iban pa naton dira nga mga kauturan sa aton nga mga kabombo nga sila man naga-take on sa mga scholars ang inyo nga mga good hearts. I'm sure i-bless gid na sang Ginoo. Kag ang ini no nga mga kabataan nga inyo nga ginabuligan sincerely do sa ano bala nga ti hindi lang siya ang sa ulihi maka-benefit sina kundi ang iya man nga pamilya mismo bangod sang inyo nga sincero nga pagbulig sa ila. So kanami lang gid. NB, thank you so much and I'm looking forward to your another story, ang lindol sa East Coast. Balantayan nini mga kabombo. Thank you so much again, NB, sa province of Iloilo. Magapanumbalik kita with another story para sa inyo tanan ang aton nga oras alas 2:40 sa hapon. Magabalikan kay LP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Excited din ako sa pag-claim sang akon premyo. Bangod mainugbakal naman ako sang dugang approval purchase para sa Swerte sa Palengke 2023 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ako si Sherilyn Albrando sang Barangay Consolacion, San Miguel, Iloilo bilang consolation prize winner nga 1,000 pesos sa first weekly draw sang July 29, 2023. Ari isipon ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos.
Silver Swan Soy Sauce ang proof of purchase nga gingamit ko. Madamo nga salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Star FM, it's all for you. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yarin pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabas. Kagpadayon lang kita sa pag-enjoy sa mga istorya diri sa kahapon lamang program. Kaupo si Tita Regine. Here's another story nagikan kay Miss G, her 54th story. Dear Tita Regine. Hi Tita and good afternoon. Sa tanan nga katapos ang bombo, kag syempre labinigid sa imo, sa mga KLP lovers, sa mga letter senders and listeners. By the way Tita, gin 54th ko ini, kay bali ang 52nd ka story, amo to ang sang Mother's Day special, tapos ang 53rd ang sang Father's Day. By the way, ang sa pics gali, pakishow lang sa end after mo basa ang story. Actually, sang June ko panigin sulat, pero sini ko lang gintapos, kay nagtama kasako ang beauty ni AI. Tita Reg, my heart is full. Ang share ko subong, syempre love life na naman kita, kay inspired si AI. Parte ini sa someone nga very special,
who always makes me elated. Pero base ihibi ko na naman ibala sa ulihi how kabay hindi man. Let's just call him Mr. D. He's so rare, tita. He's different. Let's start kung paano ko siya na-meet kag kung paano ako na-attract sa iya. Sa 2016, tita, may Bible study kami sa place ng upod mo namon sa church. Isa siya sa mga naga-texto, tita. I was 22, kag siya 29. Abi mo, tita, sa naga-Bible study na siya, bo na amazed gid ako, kag napawaw, tita. Samtang nagapamati ako sa iya. Siyempre, wala ko lang napa-obvious Hindi ko ma-explain na feel ko. Lalo na, words of God ang mga nagagwa sa baba niya. Hindi ko lang ma-recall kung ano ang topic. Ang feeling bala, tita, nga hindi lang ako emotionally happy while I was listening to him, I was also spiritually delighted. My feeling that time was unexplainable and indescribable. Sa amo to nga time, tita, medyo new member pa lang ako to sa church namon. Siya ya, tita, dugay na, kag regular servant na siya. Bale, una nagpa-attract sa akon, tita, the way niya i-deliver through sa pagpaksa ang salita ng Diyos. Batyagan mo gidya, nga guided siya sang Ginoo, kag sang Holy Spirit. Tapos ambal ko sa sulod ko, Lord, gusto ko ni siya. Although nakapanata na ako sa dunga, hindi ako mamana, tita. Nakibot lang ako nga aamo to ang na-feel ko. Let me describe him. Very shiny si Mr. D, tita. Hipuson, kag nagahambalan ni siya, kung needed. Introvert. Kumbaga, ang tipo na bala nga, kung saan umulang pamangkuton, amula na paghambal niya. Kung tulukon mo siya, kag kung hindi mo pa siya kilala, makahambal ka gid nga, ka-boring sa iya. Very opposite sang type ko sa isa ka lalaki. Pero once mabatian mo siya nga nagateksto sa Bible study, ay, iba gid siya, tita. Hindi mo makita nga mahuluyaon siya. Kumbaga, pinagkalooban siya sang amusin ni tita. Nami siya di. He's also very humble. Isa pa gid na sa nagustuhan ko sa iya. From that moment, nagka-crush na ako sa iya, bisan hindi siya super gwapo gid. Kaso, sa nabalaan ko nga wala pa siya stable job, tita, that time, amo to, nga do medyo nag-alang-alang na ako sadto. Kag during that time, I still loved my ex, nga nanginmigo ko sang 2012, kagin pangakuan niya ako nga after ko graduate sa college, mabalikanay kami. Pero pag-graduate ko, may ginpabusong na siya ya, kag ako na lang gali ang gahulat. Balik kay Mr. D, tita, medyo same kami kapalaran. Before kami mag-alagad sa Ginoo, nagpanata kami nga hindi na mga sawa or mamana. We're both happy and fulfilled serving God. Kaghasta nga, okay na kami bisan wala partner. To cut the long story short, I prayed for him. I prayed for this kind of man. And I was also wondering why, because I didn't even know him very well, pero siya ang ginapangita, kag gusto sang heart ko, tita. It's really true that prayer is powerful. Fast forward. Unexpectedly, nagpalapit na siya sa akon, tita. Usually, hindi niya nibatasan ang mag-approach or bisan mag-talk sa mga babayi, kay mahuluyaon ni siya, kag torpe. Torpe daw, hambal sa iban. Siya mismo natingala, nga ako no may gabutong sa iya nga magpalapit sa akon. That's why nagka-courage siya, tita, nga magsapak sa akon. Sa laktod, naglabot na kami sa getting to know each other nga stage, kag padayon pa kami now sa amusini. We're completely opposite, tita, when it comes sa personality. As in, damo kami differences. Pero, na-discover namon nga damo man gali kami similarities paglabot sa mga ideas kag perspectives.
Nagaka-amaze gid ako ya tita. Super happy gid ako every time nga nagatalk kami. Kag siya amo man. Ako iya nga pain reliever. Kag hulog ako kuno sang langit sa iya. Naks. Honestly, wala gid ako yung nag-expect sang iba niya nga mga sides tita. Knowing na very serious siya, righteous, kag formal. Though high school lang kami ya no, mas nakilala namo ng isa kag isa tita sa dalayon. Ako gapadula kapoy niya, kag nagaparelax sa iya. Balan mo tita, super busy gid na siya sa church, kay damo siya obligasyon. Priority na gid ang tungkulin kag mga gawain. Kumbaga, kung busy ako, times 10 ang pagkasako ni tita. Tas nagdugang pa ko iyan, no? Well, ang mahambal ko lang tita, kadamo siya sa mga sides, nga surprise gid ako ya. Wala gid ako nag-expect nga siya ang makahatag sang smile sa face ko. Kag makapalipay sa akon, even in his simple jests. He never fails to impress me, tita, sa halos tanan nga aspects, kag syempre, mas lalo na sa spiritual nga butang. Ang nanamian ko pagid tita, kay we talk about faith, kag mga butang spiritually. Kumbaga, usapang pananampalataya kag biblikal. Boring man, permi lang lambinganay kag landianay. Joke lang. Wala kami galandianay, tita. Formal. My propriety. Sa iya ko lang ni na-feel, tita, ang joy kag contentment nga wala ko na-feel sa mga past ko nga nakarelasyon. Ibagid siya, tita, every time we talk. Feeling ko, every day, ako nagaka-fall sa iya. Bawambot, ari na naman ako. Tita, paano siya na-fall sa akon? Kag paano man ako na-fall pagid sa iya? This is how it works. Bisan may pagtamod ako sa iya a few years ago, it took time for me nga ma-fall sa iya, tita. Kag hindi man ako 100% sure kung tuod ang mga nabatian ko nga istorya nga may gusto man siya sa akon. Bale, nag-start ang tanan sa prayer, tita. As I mentioned above, yes, sa prayer. I prayed for him, tita. I cried while I was praying. Maybe because I was in pain that time. Kag wala man ko nag-expect na masagi si Mr. D sa isip ko, samtang nga nagapangamuyo, tita. Fast forward, tita, sa side niya, natingala daw siya. Kung nga daw may nagahatak sa iya palapit sa akon, as what I've said earlier. To cut the long story short, nag-try siya nga connect sa akon, tita. Kag as time goes by, nakilala na namon ang isa kag isa. He also listened sa halos tanan ko nga stories nga gin-share sa KLP, kag isa ina ako no sa nagpa-admire sa iya sa akon, tita. Hambal ko gani, waste of time lang ang pagpamati isang story ko, kay iban wala man pulos. Pero na-appreciate ko gid, tita, kay bisan super sako siya, gasper gid siya time mamati. One of the reasons man nga pakigbahin ko ni amon love story diri sa KLP, kay nangin rason man ni, kung nga naluyag pagid siya tungod sa personality ko. Tapos, sa dalayo namon nga talk every day, tita, kay mga late night nga video calls, nahulog na kami sa isa kag isa. He never expected nga mag-abot ako sa life niya, tita. Ako iya first love, kag hopefully, siya akong last. Honestly, tita, sa iya ko lang gid na feel nga safe ako kag protected. Very respectful siya. Siya lang ni alalaki nga makapayuhom, makapakadlaw sa akon, bisan 2 a.m. na. Kay ka-cute sa iya, tita, mag I love you. Especially kada mention niya sang complete name ko, tapos kisa na change niya pa na family name ko sang iya nga apelyido. He's so sweet, and I love the way he is. Nakalisensya naman siya, tita, sa nahanungod sa amon kaangtanan, pero ang advice alin sa church, right, for my eyes only. Gusto man namon nga nasa paraan tanan, kag insakto nga proseso. Kaloy, tita, kay wala man kami kadali,
mamasyar di siya anay sa balay para ma-meet parents kag family ko. Isa pa tita, hindi kami pwede ka date-date sa sagwa. Pabudlayan ko siya anay pangaluya. Joe. Ang about sa pagpamasyar niya date sa balay tita, ginaready ko pa mga ginikanan ko kay basi ma-shock sila balahaw. Dumdum nila, manuglaon bata nila. Gali, manog pamanana. Char. So balik sa amo ni Mr. D, tita. Sa subong, kapadayon kami sa pag-alagad sa Ginoo, kagang mahambal ko lang, kanami magpalangga sang tawo, nga bunga sang pangamuyo. Dako gid ang pasalamat ko sa Diyos, naging connect niya kami nga duha, tita. Honestly, we prayed for each other, tita, before pa kami naghulugay bukod. Unexpected ang tanan, pero we are so blessed to have each other. It's not all about emotions, tita. It's more on spiritual aspect. I finally found someone nga gapalangga sa akon sang tampad. Nagbaton sang batasan ko sa likod sa mga madudum ko nga past experiences. Nagadala sa akon dapit sa Ginoo kay nagaalalay sa mga times nga napanghinaan ko. We both decided to remain single kag mag-serve na lang kay God until we came into each other's life. Kag from the day nga na-fall kami sa isa kag isa, we know that we found the right one. Kung loloobin. God willing. For now, focus kami sa pag-alagad sa Ginoo, tita. Kaluyan, namian lang ko kay gaintindihanay kami emotionally kag spiritually, nagapalanggaanay sang tampad kag labaw sa tanan. Pareho kami priority, and that's serving God. Happy na ako, tita, nga nag-connect kami. We are both in love and inspired. He is enough. He is an answered prayer. Kabay pa, He's the one. Ang sa pics, amo ni si Mr. D. Can we please start showing the pictures? Bombo Chris. Alright. Those are the pictures. Now being shown, that's Mr. D. Isanda mo siya alom, kag moreno, palangga ko man siya gihapon, tita, and I'm proud of him. One of the best feelings, amo ang inspired ka, kag in love, may peace of mind ka pa, kag calmness of the heart. Thanks be to God. The process was not easy, but I am so blessed nga gintagaan ko gyapon ni God sang strength kag guidance para atubangon tanan nga inagyan ko lately. To God be the glory. Salamat gid sa pagbasa ta. God bless. Love, Miss G. And now being shown, mga kabombo, ang mga pictures ni Mr. D, ang the one sent to her. And now, they're happy sharing that relationship nga bound by love of God. Kag, we're hoping, no, that you would find the joy, the peace, and the calmness of heart with this person. And kabay, no, nga mangin triumphant ka mga duwa sa inyo nga pagpabakod sang inyo nga relationship. Thank you so much gid sa imo, Miss G, sa imo nga gin-share sa amon sa ini nga hapon, and thank you also for sharing with us the pictures of Mr. D. Ato nga oras, mga kabombo, impunto alas 3, madamo gid nga salamat sa inyo mandira nga makaugalingon yung mga istorya. Please share and email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boss, we're going to interview si Pane Sanghaniway nga naka-respond na sang atong nga email sa iya. Nahatag na niya ang atong nga ginapangayo sa iya. So maraming salamat sa inyo tanan, mga kabombo. Until tomorrow, sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita, boss. Salamat gid. Good afternoon and God bless.